mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. O ilaw sa gabing malamig, wangis bituin sa langit o tanglaw, sa gabing tahimik, larawan mo neneng, nagbigay pa sa akin ay gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin ng mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. Mayang gabi sa aton nga mga maukod nga taga Palamati. Welcome naman diri sa palatuntunan na Bumbo Harana kaag iban pa. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, sa inyo alagad sa kahinginan, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Magapangalagad sa inyo tubtob sa takna nga alas 9 sa gabi. Kaya magalingaw sa inyo paagi sa pagdulot sa sining mga matahom nga mga lalantunon. Ang mga ambahanon sa ang kahapon kag karon. Kag sa inyong mga request, kag inyong mga talamyawon, libre gid, way isang bayad. Kadto lang kamo sa comment section sa ang Facebook Live, sa ang Bumbo Radio Bacolod. Kag pwede man kamo magkakadto sa YouTube channel sa ang Bumbo Radio Bacolod. Kay duha na di ang pwede nyo, tatlo gid gani ang pwede nyo nga pilian mo. Mamati ka mo sa radyo or matanaw ka mo sa Facebook Live o kung magtanaw mo ka mo sa YouTube channel. Lasang Bumbo Radio Bacolod. Kita ang mag-umpisa na subong sa pagdulot sa inyo sa mga matahom nga lalantunon. Kag karon dugay-dugay makuha kita sa pila ka mga updates, sa pila ka mga reports nga nagkalanabo international. Ilabi na ining tornado nga laslas o kung naghalit sa mga pumuloy dito sa Estados Unidos, anom ka mga states, anom ka mga estado ang ginalitan sang tornado kag ang Kentucky amo ang pinakagrabe nga ginigo mga kabyanan. Kag karon dugay-dugay man i-tour ko kamo sa iban nga mga kapungsuran para sa aton nga Christmas around the world. Kag para nga mabatsagan nyo man kung paano ginasilibrar ang Christmas sa iban nga mga kapungsuran. Pang-imbukada nga ambahanon, pang-imbukada nga lalantunon, para sa aton nga mga maukod nga mga taga Palamati, nga ari na subong, may makita ko na sila. Makita ko na ang ilang mga mensahe diri subong sa Facebook Live. Sa YouTube channel, ari naman, okay, daw ka ayo subungaw. Basta gani ay harana, proven and tested na mo. Nga damo gini nagahulat. Antes ako magbasa sa mga talamyawon, kag antes ko i-acknowledge ang ari na subong nagaupod sa aton nga palatuntunan. Ari anay ang una nga dulot nga lalantunon, una nga dulot nga ambahanon para gid sa aton tanan. Ang ambahanon nga may tig-ulo, ako ining kailong. Ako ining kailong, anaming katulad, subong isang peace.
dili makalupad, kayang pagpaklinato, singkasang kasakit. Nalaya sa taghaw, sa duta mataktak, ang kailong pispis. Kayang kamandanan, sinilap sang gugma, ang tagipuson. Kung ako humigda, nga buot tumulong, iyo ko limunon. Gugmang tinipigan, sa sulod sang dughan, dayong ko napulayo. Apang awat labang, kay dili mamati, isan anong bungagulo. Kundi ikaw lamang ang makapaumpay, sang kalipay nakon. Gugmang walay padugsiling malabing dalita, ining makaluluoy ang kailugong madughan. Sa lawot sang kagha nga imuging patumbayan, ining makaluluoy uligid tabangin nga dili malugdan. Sa lawod sang kagha nga imuging patumbayan, ining makaluluoy uligid tabangin nga dili malugdan. Okay, pang imbukada nga lalantunon nga gidulong naton sa inyo sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Sa aton nga mga maukod yung tagpalamati, may kabida sa kay Sherwin Marco Wee. Kag subong man, bumudan good PM, ginatami ako gali si Rebecca Butana, Dalida, kag si Fernando Butana sa Sitio Caban, Pulupandan, kag si Tiyay Saning Pariñas, nga gaistar sa may Kalubihan, kag sa pari sa may St. John the Baptist Parish, Bago City, Bumbudan. Pwede ka request, dahil lang nautod ang imong request. Nautod ang imong request kay hiway ko way ko mapindutan. I-send lang anay liwat abe. Maayong gabi man sa kay Nis Kuka. Maayong gabi bumbudan kag sa tanan nga tagpalamati sa ining istasyon, ginatami ako gali ang akon mabuot nga nobya si Susmita May Kibiti sang Sitio Bukalan, Barangay Arisvilla, Carlota City, kag ma-request ko tani sa kambanon nga tamasak from Junjun Blackjack Alpas Jr. Good evening bumbudan, request ikaw ang ligaya ko. Merry Christmas and thank you, God bless. Elvira Hilogo. Good evening bumbudan, nga pamati kami di sa Regent Alihis. Tamiya ko lang si Marta, Miggy, Mami Che, kag Rex Genon sa Iloilo. Request ko dandansoy. Salamat kay Merry Christmas. From Doc Paul Onyal. Good evening bumbudan, watching from Cadiz City. More power to your program and God bless Bumbo Radio. From Nining Ibanez. Good evening, watching live now from Talok Bago, Ramon and Lucy Achivar. Panamiyaw Ligay Villaris at Chivar. Okay. Maayong gabi bumbudan, gamonitor kami di kada Domingo. Liog Tamyaw, Ronald Istiba, Nolan Banhao, Rodolfo Escultor, Romnick Hamilo, Jose Oconjoey Sotabento, Bus Ray De Leon, Elbern Rojo, Larry Bayot, JC Sayon, request lang kami, Kuring Dinining, Manjo, nag-request Manjo Arnijo. Bumbudan, good evening, shout out po. Just Dado Ramos, may gabi lang da. Din pagid. Bumbudan, good PM, ginatabi ko si Manang Eli, Ana Bailon sa Barangay Antipuluan, o kung Antipuluan, si Jose Dalida sa Puro Cruzas, Pandan, Barangay Poblacion, Bago City, si Sosing Gumiega, si Maria Consuelo Torres, si An Torres, kag sa mga Dalida, Banduquillo, Martir, Aragon, kag Alcazarin family. Bumbudan, pwede ka request Dalawi daw,
ang nag-request Lourdes Aragon Madrigal Dalida. Good evening, Bumbudan. Pa-request naman, mauli gina ko sa Antiki. Salamat and God bless. Ima Villarin. Good evening, Bumbudan. Ginatamyaw ko ang akong lola nga si Elsa Arsenas sang Barangay Macau, Bago City. Pa-request sa iya, paborito nga kanta, Barumbado, ang bata nagkanta. Bumbudan. Okay. Pag-request sa kay Christine Lois. Aina Isabel. Mayang gabi lang da. Hello, Bumbudan. Pa-shoutout kay Elsa Arsenas sang idol yagid ka. Pa-request Barumbado. Ate, okay na ni. May nag-una na gina-text. Aina Isabel. Ronnie Sobritodo. Good evening, Bumbudan. Liog Tamyaw, Sobritodo, Razo, Gardo, si Taladua, Pancho family. Especially kay Tatay Miguel Sobritodo, kag sang Pispis Tapi, Kabakalan City. Always get tune in sa imo programa. Okay. Din pagid. Good evening, request ko tani ko ring ninining Toto Raymel Ray Mugar. Ruelda Giergos. Good evening, Bumbudan. Ginatamyaw ko lang tani si Lola Elvera, Lolo Murillo, Tito Umings, si Jenjen, nga gapamatingin si Musubong kag ang pamilya Giergos sa Barangay Sagaasa. Okay. Din pagid. Mayang gabi man sa kay Pau sa Balya, Lumawag. Kag patamya naman sa Barangay Carmona, Pontevedra Negros Occidental, kapamati Subong, Kennedy Delphine, Pidjenko. Okay, sige. Good evening, Bumbudan. Patamya akong lola. Si Arsenas, okay na ni. No? Maaw sa Macau, Bago City. Pa-request sa iya, paborito kanta, It's Hard to Forget. Belated happy birthday dayon kay Doc Carla Villaflor. Maraming salamat from Christine Lois. Okay. Din pagid. Good evening, Bumbudan, from Inday Agnes sa Mallorca. Nining Ibanez, okay, nakuha din, nabasa ko na. Okay, Renato Tanyuan, good evening, Bumbudan, watching live from Isabela. Ano tong unang request? Ang ambanon nga Barumbado, may Tamasak, una to request ng Tamasak, no? Kaya pagkatapos may Barumbado pagid. O dahon ko na ang ambanon nga Tamasak. Kabayo nga puti nga nagingalan kay Tamasak. Akon nga igapulong lang ko'y ang pagtalastas sang mga inagihan, banwasang barutan. Kabayo nga bukay, ang ngalan si Tamasak. Nangin baylusang baryo sa tuanay ginatawag, ninurusang malutak. Ang banwasang barutak, sang timpo nga una, sakop sang dumanggas, bilang kabisira. Di rin nagapuyo, prutasyo nga pamilya. Kabayo nga bukay, ngalan si Tamasak, sila ang tagiya. Sang timpo nga una, hinigog mata nga duta, ginsakop sang malain, nasyon nga malubha. Mata naton gintabunan, sang maitom nga dagka. Agud ang malain, nila nga ginahimo, hindi naton makita. Kabayong si Tamasak, ang madasig sa tanan. Sa kapin sa duwa, kagatos nga ilagin huktan. Galangoy sa tubigon, kag madalom nga lunang. Sa tanan nga kabayo, ni Simon Prutasyo, siya gid ang ginasaligan. Nag-abot sa tuanay, ginatawag pang embargo. Sa mga kabisas, sang tanan nga baryo. Nalakip ang kadutaan ni Simon Prutasyo. Iya ginatubang kay lingak at sila, ini nga asunto. Ginsakyan si Tamasak, pakadto sa irong iro. Sa Gobernador Silio, siya ang nakighimbon. Kaisog ang naghari sa kaugali
maluwas ang tinawo sa gahom sangkat sila sa pagkaulipon. Pagkita sang asunto sa banwasang dumanggas, gobernador general nagpadala sing sulat. Himolagon ang minuro nga sadto malutak, mangin barutak mibo apang ang igabaylo si kamasak nga kabayo. Irikag matapos ini nga kasaysayan, inagihan kag maragtas duta kung nalulutan. Kabayo lang si tamasak apang nangin baganihan, nga mangin palanobliyon sang mga nagasunod, mga kaliwat nato. Tamasak, Banwa. Nagadulong siya sa oras 22 minutos sa kiligid sa tag ng alas 7. Kantuan nato na biyan naton nga YouTube channel. Tanawa, sikero naton ang mga nagsululod ka nagpanamyaw. Jean Marie Terol Dizon. Good evening, Bumbudan. Permigin kami nagpamati sa harana sa bumbuliw lang ko. Tukar sang barumbado. Salamat, Gid. Okay, sige. Good evening, Bumbudan. Listening here. Tani may Instagram live man kamo. Sige. Ya islan taniya ngalan siya mo kung gina bumbuugtas kagiman pa. Kagina to sa hapon. Halin sa kay Kitchen Delight Cakes. Okay, sige. Unconfections. Alice Prisyon. Mayong gabi imanda. Kag Lordy Juanites. Good evening, Bumbudan sa linya. Good evening, mati lang ko dia. Si Dig Salvacion. Good evening, Bumbudan. Pa-shoutout sa talan nga taga St. Paul Street, Gan Subdivision, Calota City. Kay Tita Nisting, o kung Missing, Tuto Arnel, Tuto Arman, Vanji, kag tanan nga mga hinablos ko nga na mga gwapa kag gwapo. Okay, din pagid. Good evening, Bumbudan. Patamyo digili isang imo avid fan sa barangay Kalumangan, Bago City, kay Mrs. Sulima Moncada kag Marlene Barsibal Sarmiento. God bless Bumbo Radio, the #1 radio station. Halin sa kay May Gemini. Ang iban nga talamyawon, karon dugay-dugay abi kay baw nagaginutok ang mga talamyawon subong ba? Daw kadamo gid sa aton subong. Puno-puno gid ang barko eh. Mapatukan ko na isa-isa pa, no? Kag manamyaw naman ko dayon. Ang ambahanon mga kabyanan nga wala labot sang ano tong isa ba tamasak daw bakal subong si bakal subong si Virgilio Pirot. No, may ari pagid isa ang gi-request ang ambahanon nga may tigulo kuring ni Neneng. Mabuot nga ko rin, kalipay ninining, happy sila sa bidining. Sampisa ka adlaw, adlaw nga Sabado, naglapat ang kuring, nagkadto sa disco, nagsunggod kay nining, mabuot nga ko rin, tungod lamang sa kay apin. Wala sing kalipay, halos manginaon. Sa adlaw kagabi, kuring ginahandom, pirmi lang ga konsumisyon. Sa tihak nga bahin, subok man ang kuring. Wala sing kalipay, kung wala sinining. Abang kay anhon niya, ara iya galing. Pinpin di sarapin di alma
asin. Nagligat ang oras, adlaw sinimana, damok-damok tawo, pasyar sa may plaza. Dito man sininin, kay masinunokon, dito man ang puring si kungkong. Dito sa may plaza, nagkita ang duha, kalipay sa tughan, naggali na gumba. Nalipay ang kuring, nalipay sininin, story nga may happy ending. Okay, bisan ano lang kasungguran, nay da nila ninining kag siya nga kuring ang importante, ang story may happy ending. Good evening Bumbudan, palihog tamyaw sa mga pari ko nga si Bukating, Bambam, Buryong kag sa family pasilan sa Rufina, Bago City. Salamat gid, God bless, request ko anugon by Pirot kag sa asawa ko nga si Romilin kag sa bata ko nga si Lawrence kag si Bless Joy Pasilan from Michael Kanyiti Pasilan. Good evening Bumbudan, patamyaw sa akon lola nga si Elsa Arsina sa barangay Bao, Bago City. Request siya paborito nga kanta. Okay. Nabasan ko na ligina, no? Sige, ang Christine Lois. Dugay-dugay, ang iyang paborito nga kanta nga It's Hard to Forget. Din pagid. Good evening, Bumbudan. Tamiyaw ko lang family Wanisa sa Menlo Subdivision, Talisay City. Tioy Tony, kag Tia Fe Wanisa, Rinaldo Wanisa, Milros Wanisa, Sigador, kag family Bulakha Wanisa sa barangay Araal, Lacaluta City. Dani Bulakha, Nining Bulakha, kag Nonoy Susi Bulakha. From Kent, Bulakha, Wanisa. Belated happy birthday kay Doc Carla. Okay, nabasahan ko naman ni Gina, no? Sige. Din pagid. Good evening, sir. Watching live from Hong Kong. Eleanor Goro. May lang ang pagpamati sa kay Eleanor Goro. Pagid ang gina-request ko, Manok ni San Pedro, salamat gid ni Miver Dalida Alcasarin Jr. Palukod alit sang Manok ni San Pedro karon good evening Bumbudan, tabiyaw ko na family Baligwa sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay 7. Salamat, God bless. Request song Matud Mo, Bibs Navarro Ortalis Baligwas. Maayong gabi Bumbudan, natin naman kami pamati kag nakatutok sa programa. Liyong tamyaw kay Nanay Evangeline Inday Dako kag chay Maget La Chica tanan sa Kalihis Bacolod. Subuman kay Benito Galvez sang Giwanon Gimaras from Francisco Sinaon. Okay. Din pagid, hi Bumbudan from Sweetie Villuti Olarte. Watching from Bahrain. Labot na kita sa Bahrain. Din pagid. Good evening Bumbudan, watching a video from New Zealand. New Zealand, kaway-kaway sa mga Kiwi sa New Zealand. Jovi Sargi Amodente. Good evening Bumbo Daniel, Merry Christmas sa tanan nga mga taga Negros Occidental Oriental. Pwede ka request, ako ang namunit. Watching from Dubai, Terry Calfoforo. Kadamos mo sa taga Dubayaw. Ari pagid. Maayong gabi Bumbudan, paborito ginilola ang imo programa pirmi gid siya kapamati kung Domingo sa mga ambahanon. Request ko lang tigkiriwi from Jimwell Pisa. Bumbudan, good evening. Kami nagawa-watching live here from Bugasong Antique. Request ko mauli gid ako sa Antique from Lini Matinong Beryong. Mauli gid sa Antique. Mga taga Antique da, mayan nga gabi lang sa inyo da, no? Mayan nga gabi lang. Diin pagid. Si Jolie Soyo, Bumbudan, pwede ka mumapatukan dandansoy, karon dugay-dugay. Kennedy Delphine Pidjingko. Okay, natamyaw ko na ni Gina, no? David James, okay, mayong gabi man da si imo. Kag subong man, mayong gabi man sa kay Rosie Diano. Sige, kag kay Cas. Good evening Bumbudan, ginagilit ko ako Mama Alma Bandukilyo kag sa family Bandukilyo, kag Leonidas ang La Castellana kag sa nga mayong gabi kag pirmi ga pamati si mo kag pwede ko ka request para kay Mama sang pasayawa kuday. Kag ako ang namunit. Salamat kid from Cas. Good evening Bumbudan, request ko tani Babe sa Uling Tubo, Romel Maho Jr. Okay, sige. Ayos na.
Ano ganitong dasonaton nga patukaron? may request na gina nga ano ning manok ni San Pedro. Manok ni San Pedro ara dalet. Humayo. Manok ni San Pedro. Here celebrate Christmas quietly. No? They practice silent. Ang manok ni San Pedro, nga ugis ang balahibo. Ang manok ni San Pedro, postahi kay sigurado. Wala sang Si Esteban Indaon, gimorder sa mga gon. Pagsaka niyas langit, si San Pedro na hibulong. Ay wala pa sa panahon, di pa balik, di pa ay siya return. May manok pang di pa balon, si San Pedro nga bungoton. Nahibalik sa kalibutan, ang sugarol nga Esteban. May dalang nga hiniktan, nga ugis kahibulongan. O dito sa bulangan, si ugis gikaintapan. Gipuno, giwan by one, mga kontraway daganan. Ang manok ni San Pedro, nga ugis ang balahibo. Ang manok ni San Pedro, postahi kay sigurado. Ang kabus nga Esteban, mikalit ka adunahan. Manok di alimahan, sa salapi daw minahan. Sa tanan na sultada, di man gani hitoyan. Ang manok ni San Pedro, nga nang hawod sa bulangan. Si Don Miguel nga tikasan, gisurambaw si Esteban. Si ugis iyang hiniktan, gikawag giilisan. Si ugis na nakamatngon, midapig lang gihapon. Nitiban nga iyang agalon, si Don Miguel gipordoy noon. Ang manok ni San Pedro, nga ugis ang balahibo. Ang manok ni San Pedro, postahi kay sigurado. Ang manok ni San Pedro, nga ugis ang balahibo. Ang manok ni San Pedro, postahi kay sigurado. O kita nyo lang na, nagapanuktura pa ya ang manok ni San Pedro. Ari dito na dakpan ko pag ganit bumbulito, manok ni San Pedro mo. Manok ni San Pedro. Nga ugis ang balahibo. 35 minutos sa kaligid sa tagdang alas 7. Diri sa aton nga palatuntunan na Bumbo Harana kag iban pa. May pinapa ka mga gina-request. It's hard to forget. May ato pa to matod mo. No? Kag may ara pagid, babe. Bodo ka na to sa request nga. Way pa naton mapatukar. No? Ari-anay ang banon nga may tigulo barumbado. Ako ang gimbungag sa kalibutan. Lungsay lang kalisod kung ako maaguman. Sari-sari nga bisyo ang ako
Halos adlaw-adlaw, masunsun ang pagbiyahe. Ang ila pagpalangga, wala ko mabatiyagi. Diri ko kag natun-an ang bisyo. Sinihan kag bitahan, ang ginabalik-balik ko. May makadto sa diskuhan, upod sa mga amigo. Diligid mapaiway ang pagkabarambado. Pati na ang pagtuon ko gipasipaan. Ay ang huna-huna ko sa sinihan kag bitahan. Labi na kung nakita ko ang huplas nga larawan. Daw diligid mabalas sa akon panumduman. Sang ako ang hantong nangalalaki, tinubuan sang luyag sa isa ka babayi. Wala gid makasalir ang akong mga diskarte, kay ang iya mga Ingles dili ako kaintindi. Diri ko pag natuit ang nan, nga ang pag-ispila dili dapat pasipadaan. Kay ang kinaalam manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi labaw pa sa bulawan. Sa karon ako na ang nasandan, nga ako man lang gali ang may kasaypanan. Kay ang paghimakas sang mga ginikanan, para lang sa buwas damlag sang ila kabataan. Di ko pag natulit ang nan, nga ang pag-iskila di dapat pasipadaan. Kay ang kinaalam manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi labaw pa sa bulawan. Kay ang kinaalam manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi labaw pa sa bulawan. Okay, barumbado. No, iyan naman ni Virgilio Pirot Jr. ang ambahanon nga barumbado. Okay, sige, chikero naman naton abiliwat ang aton nga mga talamyawon ba gasinambunot lang diyo ang aton talamyawon, no? Diin pag ito. Okay, sige. Gina isa-isa ko kay kung kisa nagadulubli, no, ang mga padala nga mga mensahe, ang iban hindi ko mabasa. Sige na isa-isa ko gin para nga masiguro nga mabasa ko gin tanan. Arina, good evening Bumudan. Pwede ka request pitong gatang. Ginahalad ko di sa akon nga mga amigo nga nagapamatigid subong sa Manapla. From Pedrito Barrientos, do lang alang ang pitong gatang kay ginautod sa Facebook. Good evening, Bumbudan. Palig ko greet Pacheco family, Jocelyn and Joey Pacheco. Salamat, gid. From Isabel Libuon. Mayong udto. Mayong gabi, Bumbudan. Ari naman ko di, watching live from Bago City. Abid fan mo ni. Bumbudan, kag sikan dose ko na sa Miyerkules, Bumbudan. Anyways, pwede ko ka-request ang provincial jail. Provincial jail, no? Karon dugay-dugay, no? Din pag ito. Ay, daw nabasa ko na nimo. No? Sige. Maayong gabi, Bumudan.
Kag sa tanan nga nagapamati subong kag Bombo fan patamyaw sa ako sa akon ugangan nga permigid nagapamati isubong si Nanay Ading sa barangay Agboy kanduni from Ninfa Regulasyon. Din pagid si Cora Flores Ginsataw. Good evening, Bumudan. Present naman kami ni Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, Mana ko Sandro Ginsataw, Nanay Tita kag Nanay Lita kag Tatay Bilara Ginsataw, kag si Tioy Ruming Salinas nung si Sarasildo kag tanan nga mga taga Zone 3, Zona 3 Plupandan nga permigid nagapamatissimo. Salamat gid. Okay. Bukayo. Good evening, Bumudan. Monitor lang ko diya sa Erorico. Okay, salamat gid Bukayo. Sige, ara na ang manok ni San Pedro na patukan na tugina. Why na problema to ha. AD Laos. Good evening, Bumudan. Ari kami gyapon ni Nanay Isabel nga monitor di sa Victoria City. Good evening, Bumudan. Monitor kami di sa Barangay Bata. Please play the song Matud Mo. Vilma Discutido. Ay si Ma'am Vilma Discutido, may gabi lang da. Matud Mo karon dugay-dugay. Now, Lilac Witchworth. Bago ka-imported niyang apelido ako. Lilac Witchworth. Bumudan, can I request Dandansoy? Okay, karon dugay-dugay Dandansoy. Good evening, Bumudan. Merry Christmas. Kinatami ako si nanay ko, Jenny Diamante Drasa. Sila, request ko sa Imo Luyo, sa Uling Tubo, from Emmanuel Grados Diamante. Hello, may gabi, Bumudan. Liyog ko tamyo sa pamilya ko sa Ahoy, Iloilo, from Makati City. Leah Lumagbas. Bumudan, good evening. Mag-greet ko advance happy birthday kay Athena Rilota sa Panukoy Village. Request ko, Kinabuhi. Thank you very much from Aldaba family. Okay. Good evening, Turagsoy Bumudan. Please play watching from Japan, Lizel Limson Kusagaya. Tanong-tanong karon ang Turagsoy. Kung madakpan. Good evening, Bumudan. Lugtamyaw Sarmiento family sa Proc San Nicolas Saga sa Bago City from Fernando Sarmiento. Watching live from Madagascar. Bravo Iko November. Ayamon tagi kada karon na Bravo Iko November sa Madagascar mo. No? Ara ka nagli sa Madagascar subong. Ayamon na kada. Replying to him. Replying. Ay, galing mo dan. Pare ko naman mo ligid ako sa Tiki. Okay, sige, akaron dugay. Michael Angelo, Hernaiz Hiromino, may gabi manda. Junjun Labrador, Bumudan, good evening. Okay, sige. Ang request galing ni Lia Lumagbaso, si Filimon. Si Filimon. May gabi, Bumudan, palimtamyaw kay Lolo Menz kag kay Lito Mahan, nagpapatingid, salamat id. Agnes Padilla. Lovely Longgakit, good evening, Bumudan, please request Greenfield and Babe and kampo nila Jubaw. Tatlo ko nag-request ba? Si Jay Siason, good evening, Bumudan, pa-shoutout kay Christina Siason kag Edmond Bustamante nga pinagkagwapo sa barangay Tabonan, Bago City. May gabi, Bumudan, from Dumaraw, Capiz, pa-request kampo nila Jo. Margie Perili Labiaga. Okay, Buktot Sungi Paki. Ari lagi siya. May gabi, Bumudan, kay sa tanan nga taga Palamati, tamyawa man abi ako. Okay, ara na. May gabi lang dasa kay Buktot Sungi Paki. Okay na. Bumudan nga ginahilanat kay wa isang tagay. Amo lang na, Bumudan Liog man abi ako, Bumudan sang ambanon nga ako ang namunit by Perot Yui Kanlas gali. Bumudan sa angalan ko watching and listening from Commonwealth, Quezon City. Joey Canlas. Ayos lang. Sige. Ari-anay ang ambanon nga, it's hard to forget. It's hard to forget. Promise me
nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pagaunungan. Where are you now? Nga ako gintalikdan. You left me alone. Ano gid ang kabangdanan? Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Kagit malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow in my life. Pagkapatunon ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, o daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. It's hard to forget. Nagdulo siya sa oras 12 minutos ang nabilin kabagadangat kita sa tag na nga lasa 8. Okay, sige. Maayong gabi bumbudan. Maayong gabi man sa kay Toto Arnel. No? Ang nagapanamyaw, Arlene Sulatra. Good evening, bumudan. Patamyaw kay Nanay Feli Ferrer. Request ako no kanta ni Sinon Lagman. Bisan ano lang ko nga kanta. Tanaw ta ko may ara kay Sinon Lagman. Kay patamyaw kay Tates, nang Marisa, Buyet, kag Annabel. Nagapamatiin sila subong. Ari lang kami di sa Purok, Laurel, Mansilingan. Patamyaw man kay nung Oscar Tuto Lindi sang Gloria Adin kag sa Miraflor family sa Purok Sabis. Patamyo ko lang po San Fernando Fire Station, Masbati. O nagapamati subong ang San Fernando Fire Station, Masbati. Ang pagpanamyaw din sa kay Francil Hazel Aldave. Sige, maing kabilang na. Francil Hazel Aldave. 10 minutos na gilamang ang nabilin. Kag magdangat na kita sa tag na nga las 8. Diri sa palatuntunan na Bumbo Harana kag iban pa. No ang daso naton nga ipabati ang kadamo sang request no. Mauli gid ako sa Antique. No mga taga Antique ta ilabi na gid sa kay Biryong sa Bugasong Antique ari no. Mauli gid ako sa Antique. Sa marayot ka eskwela,
Malawit rin nga sa marayot nagaubra. Galagas kang oras sa kanahigayon, sa masiot nga palibot, magamo nga sitwasyon. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken, magturok sa balay. Ay kahiritlaw ang isda nga labas, ang linakwahan ka, linak ka nga lawas. Sus kahiritlaw, pandi kag sirigwelas, ang atis kag kamunsil, singkamas kag payabas. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken, ang raha sa balay. Kung mahimo pa lang nga sa akin pagpanaw, madara ang mga butang nga nagkapagtura kang kahitlaw. Kung halos pa lang nga sa akin paglagaw, mapalong nagpagpalangka, nagkapapuhin kang kaminga. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahitlaw rin gitaken, kay tutok kag inday. Ay kahiritlaw ang dapya kang hangin, ang mga huminga sa pispis kahalin. Sus kahiritlaw ang paray sa taramnan, ang pagsalag kang adlaw, ang pag-ugsat kang bulan. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken, marigo sa baybay. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken, kang raha sa balay. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken, kay nanay kag tatay.
Okay, mauli gid ako sa Antique, no? Sa mga taga Antique dira, yari ang bago lang nyo nabatian ang banon nga para gid sa inyo. Mauli gid ako sa Antique. This time mga kabiyanan natin sa magdugang pa sa aton nga pagdulog sa inyo sa mga matang nga lalantunon, diri kita anay sa aton nga Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Kadto naman kita sa Pungsod, Japan, diri sa rehiyon sang Asya. Paano naman magselebrar sang Christmas ang mga Japanese people? Sa Japan, ang bulan sa Disyembre, ilabinagi sa adlaw sang Pasko, amo ini ang panahon para sa mga mag-abyan, kag sumuman mga couples. Nagakadto ini sila sa isa ka lugar agon nga mag-party, make plans to meet up for dinner and celebrate as much as they can. Kung maghambal kita traditional nga Western Christmas, daw kulo kaangay ang selebrasyon sa New Year sa Japan nga ginatawag o Shugatsu. Ini bangod nga naga-get together man ang mga mag-abyan kag magpamilya, nagakinaon, mayara sila sa special meal, nagapangamuyo sila kag nagapadala na man sa Christmas cards. Christmas in Japan is a fun, festive time of the year. Nakaibalo-bala kamo nga sadtong una nga panahon, labi na gid sadtong tuig 1647, ginaban o kon ginadumili sa Pungsod, Japan ang magselebrar sang Christmas. Apang, samtang nagalipas ang panahon, kag samtang nagadamo naman ang mga Kristiyano sa sining nga Pungsod, amat-amat kaningin famous ang Christmas celebration. Paano naman magtinamyawanay ang mga Japanese Christians sang Merry Christmas sa ila lengguwahe? Well, ini sila naga-greet sa isa ka isa sang Merry Kurisumasu. Sa liwat, Merry Kurisumasu. Okay, sa Pungsod, Japan, upod naton karon naton nga Japan International Correspondent Miss Bia Duran Constantino via Zoom maging kaupod naton karon. Kung bawa, ginkadis ka. Si Miss Bia Duran Constantino. Kumbangwa, mayong gabi sa mga pumuluyo da subong. Okay, kumusta ang Japan daw nagtugnaw naging subong? Mayong gabi sa inyo dira, mga kabombo, kag sa mga kababayan ko da. Okay. Kumusta ang Ay, Kimpo oo, da? grabe. Hello. Katugnaw di subong sa Japan, pero makaya pa Makaya ang katugnawon. Madugay ka na da, Ayun, Miss Gre. Constantino. Manog tatlo ka tuig sa dason na manog tatlo ka tuig sa January. Aha, bali kumusta ang pagselebrar naton dira sa Christmas considering not all Japanese mga Christians kumusta ang pag-celebrate na sa Christmas? As of FW dire, nagapasalamat gid ko sa Ginoo kay biskan malayo sa pamilya pero gintagaan niya ko di sang pamilya, hindi lang sa physical nga pamilya but spiritual family. May ara ta di mga churches na willing magbaton sang mga kag nagapabatyag sa aton nga may ara ta di pamilya sa pamaagi sa ila ga celebrate kaupod sa mga utod spiritual. Okay, sige. Siling abing December 25, ano ang mga activities ninyo dira, mga OFWs? As OFWs diri sa amon, mostly ako sa church ako ga celebrate sang Christmas, but most of the Japanese people is work. Amo gina sila work, bisan work. Christmas nagatrabaho, no? Yes, may work gihapon. Pero nagahatag man sila sa mga Christmas gift or amo na? Sila lang nagabaton or nagahatag man sila anong sistema?
Actually, pag reality, pag diri sa part namon, maybe sa iban nga mga lugar ga celebrate gid sila, pero sa diri sa amon is hindi siya common ang paghatag sang mga Christmas gift, Christmas cards. But sa pamangkot ko sa upod ko nga mga Japanese, pag nag-celebrate sila Christmas, gatipon lang sila sang ila family, ga panyapon nga special nga panyapon, and do parehas lang da sa aton ba, pero linong. Aha. Linong sila. So bali ika third Christmas mo na ni subong dira sa Japan. Yes. Aha. Okay. Diri sa Bacolod gani sa diin ka diri din ang imo pamilya di sa Bacolod sa Negros? Dira ako sa Victorias. Sa Victorias basi gusto mo tamyawon ang Victorias imo. City. Basi gusto mo tamyawon ang imo nga mga himata sa Victorias City naga lantaw karon sa pagi sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod. Mayong gabi sa inyo da mga kasimangwa ko sa Victorias City, sa akon nga magulang da basi ga pamati kag ang magulang ko man subo nga sa Saudi Arabia. Merry April. Hello. Hello sa inyo tanan. Sige. Siguro wala labot nga nagahulat sila nga tamyawon basi gahulat pa gid sa Christmas gift. Lapit na. Lapit na. Daw mo ginamayo nga balita siguro para sa ilang ay Christmas gift siguro. Anyway, so sa sulod sa tatlo ka tuig nga dira ka sa Japan, naga-celebrate sa Christmas, New Year. Ano ang imong nabatyagan dira? Makabatyag ka man daw okay naman lang daw mabulong-bulong man ang imong kasubo sa mga celebration nga ara dira? Actually, yes. Kasadya gid kay ako personally may iban di nga sa balay lang ga celebrate sang Christmas kaupod mga roommates, pero ako sa church ko ga celebrate sang Christmas nga may ara mga activities. Aha. Even sa New Year ang nami lang kay tapuson mo ang tuig nga ga-pray ka kag buksan mo ang tuig nga gapangamuyo ka. Okay. So nami kay may pamilya nga naga sa pupo. Oo, daw Sa naakuan ka na dira, daw hindi ka na gid ya nakabatyag sang tuman nga kahidlaw bangod ginakabig mo man nga may pamilya ka dira tungod sa church. Yes po. Aha, sige. Lastly, Bia Duran Constantino, ang imong pagpanamyaw sa tanan kag sa ibong mga kaabyanan. Madamo gid nga salamat sa pag-invite sa akon kag sa mga kasimamno ako da mayo-mayo lang ta. Kag Merry Christmas sa inyong tanan. Okay, sige. Salamat gid mga kaabyanan. Nabatian si Bia Duran Constantino, Bombo International Correspondent sa Japan. Out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Okay, nabatian mga kamera, nag-isa pagid ka special presentation naton sa Christmas Around the World. Daw gina-celebrate sa bilog nga kalibutan. Bisan pa nga hindi mga Kristiyano pero may mga Kristiyano nga naga-celebrate kag nangin tradisyon nagin man lang i-celebrate ang Christmas na sa tagsa ka tuig. 5 minutos sa kiligid sa tag ng alas 8 magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Paradyo Bombo. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal
sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo. Bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod,
para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para makadugang-dugang. Kamo nga mga utod kong ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sa isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka
nakabala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo ba lang nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man. Para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio.
Kahibalubala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Direkta Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Pabalik na mga kabiyanan sa aton nga pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Harana kag iban pa. Samtang nga nag-play kita sang aton mga ginatiganan nga mga ambahanon, kag samtang nagabasa kita sa pila ka mga pagpanamyaw, no, ginapasulan naton sa iban pagiging importante man nga mga informasyon ang aton nga palatuntunan. No, halimbawa pa kagaina ang gintalakay naton ng Christmas around the world. Karon dugay-dugay mabisita kita sa Israel sa pagpatigayonon nga Miss Universe 2021. No? Kay ginbaha karon banwa ang Israel. Ginbaha sang madamo nga mga kababayenan, mga 80 ka mga candidates for Miss Universe competing for the glittering Miss Universe crown. Now nag-take over sila sa Southern
gin-take over na nila subong ang Southern Israel Resort City of Eilat. Ang samtang nag-inabot sila dito with all of their stilettos and sequins. Sus ka mga tahom sa sining mga linay nga nag-inabot dito mga kabyanan sa Israel sa pagpatigayon sa Miss Universe pageant night. Pag inabot nila dito, grabe ka glamorosa sa mga itsura sining mga matahom nga mga linay. Kag daw mabulong-bulong man ang problema sa mga katawan sa sining pandemic, no? Nga ginaara pagyapon ginapangatubang naton. Ang isa diri sa gusto naton may baluan ano ang matabo karon, no? Kay antes pa man ginabot ang mga contestants. Banwa nag-open isang border ang Israel sa mga foreign nationals sa ibang mga kapungsuran nga pwede na makasulod sa ilang nga pungsod sa Israel. Pero ato lang nga mga makasulod ang mga fully vaccinated nga mga foreign nationals, no? Makasulod ginabrihan ang ilang border. Pero si Mana antes pa man mga kabyanan ang ining kompetisyon daw liwat ginagsiras ang borders ang Israeli government matapos nga nagtuhaw naman ang panibag-o nga variant sa COVID-19 nga muni ang Omicron variant. So nag-shutdown naman sila nga borders. Ano ayan ang magkalanabo kay di sa nagligad to pwede lang makasulod ang mga foreign nationals basta fully vaccinated sila. Pero apisar pa sila ang mga silingkod ang mga matahom nga linay nakasulod gid nakaabot gid sa Israel, no? Kaga balantayan diri sa Bombo Radio kay igadulong namon mga kabanan ang mga pinaka-latest nga report kaga result sa Miss Universe 2021. 33 minutos banwa nakaligad sa tag ng alas 8 karon dugay-dugay basi maka-istorya kita karon direkta dito sa Israel sa isa naton ka correspondent, Bombo correspondent, Bombo international correspondent dito ya sa Israel. Hibalo naton ko na ng update kaga sitwasyon karon sa pagpatigayon sa Miss Universe. Okay, this time mga kabalan, samtang wala pa nga aton nga Bombo international correspondent sa Israel, diri kita anay sa dugang pagin sa pagdulong daw sa mga matahom nga mga lalantunon diri sa aton nga pagpangalagad sa panatungtunan Bombo Harana kag iban pa. Areo ang request ni Ma'am Vilma Discutido, ang ambanon nga may tigulo matud mo. Matud mo ako imong unuhan, mahalong hangtod sa lubnganan, kalipay ang akong gibati kay bugtong kang bahandi nining kinabuhi way sukod ang akong pagtuo nga matumon ang atong mga damgo kay aniyak ka man nining kiliran bulawanong pagpanggap ng kunkunan. Mabalhin
talikdan mo ako magpabilin sa ako nga walay makababag sa atong pagminahalay akong pinangga why support ang akong pagtuo nga matuman ang akong mga tanggo kay aniyak ka man hinihiran bulawanong pagpangga ng kunkunan mabalhin pitik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabilin sa arko nga walay makababag sa atong pagminahalay akong tinangga sa atong pagminahalay akong pinangga. Ayos, matud mo. Nagdulong sa inyo sa oras 39 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 8. Amo na request ni Sister Fe. Para man to sa kay Sister Fe, no? Sister Fe di sos. Ang ambanon nga matud mo. Mayo ni si Sister Fe kay may pagka-rock man nga daan mo. Sige. Ayos this time another song from Mabuhay Singers, mga kabyanan mo. Hindi ko na marapalan ang kadamos ang aton nga ginabubo nga mga panumdom. Pagbalik ko hindi ko na gid marapalan ang mga panamyaw, no? Ambot ko na ma-retrieve ko pa ni sa kadamo-damo, may iban tong na kalatabunan na in a way. Ari anay ang isa pa ka ambanon gin-request ni Val Yanga sang San Enrique. Ang ambanon from the Mabuhay Singers. Ang ambanon nga may tigulo, Ikaw ang ligaya ko. Ang aking pag-ibig di magbabago.
sa'yo. Sana'y panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Hanap ko sa buhay, sa'yo'y aking natagpuan. Kaya't iyong paniwalaan na labis kitang minamahal. Ikaw ang ligaya ko at siyang lahat sa buhay ko. Kung nasa kantungan mo, parang nasa langit ang sarili ko. At habang may buhay, ang puso ko ay tanging sa'yo. Sana'y panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Sana'y panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Okay, ikaw ang ligaya ko. Good evening mo muna, liugot ang sa akong tupad balay nga nagapamatigin subong kay Tiay Lukring de la Torre from Fernando Sarmiento. Good evening mo muna, patayon nyo man sa Valsote family, kag Alvarez, kag Balyos family nga nagalantaw sila, sila subong sa live bumudan diri sa Palanas, Basiao, Ibisan, Capiz. Maraming salamat from Celso, Asibo. Good evening mo ba patamyaw man sa Asibo family da sa Montisola sa Bacolod ang nagapanamyaw Marbi Cebu, Asibo. Sa ang Palanas, Basiao, Ibisan, Capiz. Kaya galantaw kami di live bumudan from Marbi, Cebu. Good evening mo ba pwede ka request mabugnaw ang talon. Maraming salamat. Advance Merry Christmas from Iloterio, Malacad. Good evening mo ba ginatamyo ko kini family Lisana sang Duluyas kag Romero. Salamat gid from Itzel Lisana. Request ko to Ragsoy. Maayong gabi man sa kay Nintorm. Okay, sige. Iloterio Malacad ara na no imo request. Ikaw ligaya ko ti pare ko mo request ni Val. Maayong gabi mas kay Benson Valdez. Good evening mo ba pa request age doesn't matter by Max Urban kag shout out sa taga Estefania from Paul Pintor. Okay, sige. Din pagito ano pagitong iban kani ka mga gin request arayo ang sa nagigat pa ni nga Domingo tani mo no. Ang bakas ng lumipas ni Eddie Peregrina. Sa nag-request lang da, ara na. Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisin mo bang maglaho sa mundo? Gabi at araw ay lagi na lang
ay wala na, at tayo ay di na magkita. Mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik ang hirap. At kung ikaw ay wala na, at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Bakas ng lumipas, 13 minutos sa kilang nabilin, kamagalangat kita sa tagna nga lasa 9 sa gabi. Yari pa ang ipang sige-sigihon ng patukar ang mga request, no? Kay basi hindi ko naman maarapalan ang ambanon nga babe ni Cesar Barreta. Sang una ko pa lang ikaw makita, babes ako sa imo may luyang na. Bisan madamo pang mga istorya, nga ikaw may ara pang iban nga palang ka. Kagako wala lang magapati, wala man lang ako sang nakita. Isa kagabi nga ikaw wala, gali may kaupod ka namang iba. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang ihong maong mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan na. Ginpilit ko nga ikaw ang kalingan, ginpilit ko bisan masakit sa dukhan. Apang sang ikaw nagpalaki, ang gugma ko sa imo liwat na nagbalik. Nabatyagan ko nga wala kagit sang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, kaliang kong mamulahugin lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang hitog maong mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan na. O babes, o kapag magabag mo, o babes, o mo pa inimahimo. Inhaboy
Ihaboy mo lang ang tanan mo mga pangako, kanugon lang sa mga ginhandong ko. Pinilit ko nga ikaw ang kalimtan, pinilit ko bisan masakit sa dughay. Abang sang ikaw nagpalapit, ang gugma ko sa imo liwan ka nagbalik. Nahibalaan ko nga wala kagit sang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halong. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, kaliyang gumamula o ilang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, gagakugin lang ang higugmaon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan, ang tanan gali mga kabutigan lang. O besan o kapamagabako, o besan o mo pa mahimo. Ginhaboy mo lang ang tanan mo mga pangako, kanugon lang sa mga ginhandong ko, kanugon lang sa mga ginhandong ko, kanugon lang sa mga ginhandong ko. Okay, bahanon nga babe, nagdulong siya sa oras 7 minutos na nabilin, kamagadangat kita sa takna nga alas 9. Ari pagid ang isa nga kagina pamanigin request, ang bahanon nga may tigulo Dandansoy. Dandansoy. Ako sa payaw, ugani kung ikaw hilawon. Ang payaw di mo lang landawon. Dandansoy kung imo apaso, bisan magparo, ugani kung ikaw uhawon, sa dalan magbubon-bubon. Kay tang bihon
sa payaw ugali kung ikaw idlaw ang payaw di mo lang lantaw Dandansoy, bayaan ta ikaw. Pauli ako sa payaw. Bumudan, good evening. Tamyaw ko si Sir Juji Linaugo sang barangay Takuling kag Ma'am Mildred Hilardi sang barangay Mansilingan. Kapamatigid sila. Ang nagapanamyaw, Leo Seralbo. Katapusan nga ambanon nga dulot naton sa inyo, ang ambanon nga may tigulo, kampo ni Ladyo. Sa higad sang sapa, sa kampo ni Ladyo, may turiting manok nga ginaarado. Tinali pumalapit, isang ulitaw, nangahas magsulat, sang kamot yang tuo. Diniktas sang apa, sinulat sang kumpol, binasa sang bulat, namati ang bungol, testigos ang bugtod, sa pagkamatuod, naakig ang lupog, kay dili katindog. Kinuha ang gitara, kag magkinalipay, kinuskus ang tingkaw, ang tarso nagbagay, umabot ang sungi, kinantahan lulay, ang bugtot kag piyang, amo ang nagsabay. Kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamangani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magisi. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Tindam guta sa litsihan, ngayara ka sa salmunan, gintigay sa tersyuhan, gugmata sa raynahan, kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagtinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamangani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magisi. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Okay, salamat kid Virilio Pirot. Grabe na nga mga kabudlayan sa kabuhi niya. Swerte niya pagyapon mo mulito mo. Pilit siya ang antuson, ano niya kay nga swerte. Wala na kita banuwas ang oras diri sa tunang pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Harana kang iban pa. Obda na kita buwas sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Odto. Upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Tanji Elecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bumbo! Bumbo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! Ang oras ay netid sa inyo ng Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash.
nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, kay nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ang ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. We all would like to greet you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio
All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay ka sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagimbaramkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na manahay kaginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus? Wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuo sang Amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagkamatay, kag pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang mga ay. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 41 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, maayong gabi Western Visayas. Welcome syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang hutik sa kagabihon diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw sang Domingo, pet sa 19 sa bulan sang Disyembre sining tuig 2021. Aton dira
kinabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga nag-tune in sa 630 kHz sumalin sign on, tubtub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, maayong gabi. Sarang nyo naman kami nga malantaw sa YouTube, hindi lang kita live sa Facebook mga kabombo no, live naman kita sa YouTube. I-search na lang ang Bombo Radyo Bacolod, kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Kag sini nga gabi, ato naman pag-istoryahan ang tuhoy sa mga topics no, nahanungod sa gugma, sa relationship, sa pagpakighilawas. Kag sini nga gabi, kami ang inyong mangintag hutik sa kagabihon. Bombo, Gracelyn Lobaton. Kag Bombo, Jairi de los Reyes. So mga kabombo, kami anay ni Bombo Gracelyn, no? Ang inyo makaupod, sini nga gabi, Bombo Grace, kaya may ara sang, gagmay lang nga changes, sa amon nga schedule, sini nga simana. So Bombo Grace, kamusta ang imo nga gabi? Yes, Bombo Jai, maayo gid no, ang aton sini nga Domingo, no? Kanami sang grasya nga nabaton ta grasya sang kabuhi kag karon mo siya mabalaan nato no ang grasya pagid nga aton mabatian halin sa aton nga mga guests for tonight. Wow, very inspired wala si Bombo Grace no sini nga gabi asaya gid nga pangalan Gracia. So kanami mga kabombo sang aton topic for tonight, very interesting gid apang antes kita na magpadulong sa aton nga okay, very interesting topic. So aton nagapakig-angot kita no testingan naton ang ma-checkyar bala ang bahin sa nga Estados Unidos, Bombo Grace no, particular na dito sa may Mississippi bangod sa may mga series sa nga buhawi nga naglabay dito sa Estados Unidos sa nga Biyernes kag Sabado. Yes, Bombo Jai, no aton nga checkeron ang ilaman nga sitwasyon didto labing nagid sa mga Pinoy to nga ara didto no kung kamusta man sila kabay patani nga okay lang sila, Bombo Jai. Yes, Bombo Grace, no? So, aton ina-check karon kagadugay-dugay aton makaupod ng aton nga Bombo correspondent. Anay man siya nga taga-Bombo. Bombo Grace, kita ang nagapakig-angot, no? Sa iya sini nga gabi, kagay aton lang na siya balikan, Kaya nga daan, Bombo Grace, masobra nga daan 84 ka mga persona na ang nagtaliwan, no? Matapos ang paglabay bala sa nga pila ka mga buhawi dito sa Kentucky, ilabi na sa Kentucky, kaya mo gining state bala nga igo gid sa nga buhawi dito sa Estados Unidos. So may mga ginhimo naman nga tikang ang gobyerno, particular na si US President Joe Biden, apang mas manami gid kung makakuha kita sang detalye no, live and direct gid dito sa Estados Unidos. So aton lang na pagabalikan ang amon nga topic, Bombo Grace no, kunyara na dugay-dugay ang aton nga interviewee no dito sa Mississippi. So diri kita anay no sa aton topic for tonight, Bombo Grace no, ka very interesting. Chapto gina Bombo Chaire kaya ang bilog ta nga semana no nangin mabisi man kag madamo kita sa ginatuba nga mga problema no sa sini nga tion ti aton mantagaan tiyempong aton sini nga mga tagipusoon nga mag-relax man Bombo Chaire. Correct, ang aton gid Bombo Grace nga mga tagipusoon no. So abi nila Bombo Grace maghambal kita mga about sa love. Do may ara dapat sa nga karelasyon. Do mo na no. Apang ang atong nga topic for tonight more on self-love no. Kaya ang atong nga topic for tonight mga kabombo is about sa single blessedness o kon sa pagkalaon. Makabati kita bala Bombo Grace nga tinaga nga laon do ginakadlawan no. O kon do ka negative bala sang ilang panulok sa amo sini nga no. Pero antes kita dira Bombo Grace mag-proceed no sa atong topic for tonight. So may ara man kita sang flash report, nagapakig-angot man kita sa aton nga patrol kaya Bombo Lianizil Menardo. So ipagasinyasan lang kita na ni Bombolito no kung masulod na si Bombo Liani. So ang aton nga topic for tonight Bombo Grace going back is yes, Bombo Jai, ang aton nga topic for tonight, single blessedness o kun laon no sa aton pa Bombo Jai, laon ang tawag naton sa single blessedness. Bombo Grace, nahadlo ka bala maglaon? Bombo Jaire. Marami nga pamangkot. Ako gidyaw na, no? Bombo Jaire, gasulod sa akon nga paminsaron ang what if, no? Mga what ifs bala. Pero, subong kay bata pa ako, gina-enjoy ko ang time. But, kung pamangkoton, kung nahadlo ko maglaon, basta Bombo Jaire,
makastand ko nga kaya ko kag wala ako sang lover, okay lang maglaon. Kaya ko. Ikaw yung mo, Jaire, kaya mo. Sa akon Bambo Grace, wala man sa nahadlok, di ba? Kasi syempre kung amo na aton kapalaran, batunon tana, di ba? Kung amo nanginginhatag sang Ginoo sa aton. Pero kung kita ang may choice, syempre gusto ko personally Bambo Grace nga magka-family, di ba? Gusto ko nga magka-pamilya Bambo Grace kay kanami man siguro sang feeling nga ara bala nga mayara kasang mga bata, mayara sang hulid, di ba, sa gabi, mga una. So, handom man kita nga magka-family Bambo Grace, no? Kaga, nag-post man kita sa Facebook sang aton nga mga, nangayo man kita syempre, Bambo Grace, ang opinion sa aton nga mga kabombo, no? Kung ang sa ilaya, no? Ang aton nga caption, Bambo Grace, madamo ang indi luyag nga magtigula nga nagaisahanon. Apang may mga bulahan nga persona nga ginpili ang ini nga dalanon, sila ya mismo ang nag-choose bala nga manginlaon Bambo Grace. Grabe, no? So aton na pag basahon Bambo Grace ang ilaman nga mga comments, no? Kung mabasa man kita sang mga comments. Samtang ginaulat naton si Bomboliani nga mapasulod no ni Bombolito sa iya nga flash report. So magabasa man kita sa mga comments Bambo Grace Lee, no? So hambal Bambo Grace ni Kent May Nolasco, wala ka mahimo kung amo na ang tadhana mo. Pasalamat ka na lang nga buhi ka sa kalibutan nga ini. Insakto man, no? Yes, mayo mana. Pero kay Bambo Jaire, no, ang tadhana bala nga tawag, hindi mo gid na siya mabalibaran. Pero ng iban nga hambal nga kung gusto mo gid bala kita sang partner, dapat kuno makigbulig ka sa tawag nga tadhana. Buligan mo ang tadhana. Kaya kung ka lang sa inyo balay, kaya di ka magwagwa. At siyempre, paano ka na makakita sa partner, no? Kay Bambo Jaire, ang tawag nga tadhana, destiny, wala na siya sang may makakontra, no? Pero kung destiny mo nga maging single forever ka, ti ang mo ginawa mo, Jaire, ang imo matupaan kay destiny. Correct Bambo Grace, no? Kaga hambal man din niya Kahil Iba City. Importante kung may panabor ka, okay lang maglawon ka. Importante may panabor ka. So, antes nato ni napadayon, no? Yara sa piyang kalinya, si Bomboliani Zil Minardo. Kami yara kita sang flash report. Isa na naman ka-shooting incident ang nagluntad sini nga gabi mga kabombo. So, Bomboliani, please come in. Yes, Bambo Jaire. So, isa naman ini ka-shooting incident ang natabo diri sa may Purok Alampiro nga barangay to. Sing nag-ulan-ulan, tigila, no? Mga pasadon alas 7, lapit alas 8. So, wala may naka-report dito sa may police station to sa mga pumuloy diri Bambo Jaire nga sa diin ang biktima sini, no, sa pagpangluthang pirason sini sa biktima amo si Jason Olvidado diri residente man sa nga Purok Lampirong barangay to. Pagini siya Bambo Jaire no mga 30 plus na ang iya nga pang idaron. So sa diri sa aton nga ginatindugan gid mismo malapit na mga isa lang kadupa sa may tricycle ni ayon nagapanglaban na di siya sa maya bomba Bambo Jaire sa igad lang gid sa nga dalan sini. So gin suno sa nakapanugid diri, no, ang mga pumuluyo ini ang suspitsado sa kaisang itom nga motorsiklo pag ini sa Bambo Jaire samtang nagapanglabad diri ang biktima, no, gulpe lang ini nagdulog ang nagasakay sa motor nga suspitsado kagagintiro ini ang biktima. So may helmet na siya pag wala na nakuhaan man diri isang mga pumuluyo o na nahawiran ini ang plaka o ng plate number sang motorsiklo. So wala pa gid diri ideya kung sino ini ang nagluthang diri sa biktima Bambo Jaire. So amo pa na ang aton karon na nga i-inform dito sa kapulisan kung may na-record sila kay sunod diri sa pumuluyo. Wala man sa may nakakadto nga pulis diri sang sinila nga gabi Bambo Jaire. Bambo Liani, mga what time gid nagluntad ining pagpangluthang? Yes, ang nagakusog ang ulan kagina Bambo Jaire mga pasado na alas 7, lapit na alas 8 sinisunod sa mga pumuluyo diri Bambo Jaire. So sa karon diin na ining si Jason Olvidado Bambo Liani, indala ini siya sa ospital? Yes, correct ka Bambo Jaire, no, sa ginahagaw inindala sa ospital kay ang igo niya is ara sa nawala nga parte sang ulo Bambo Jaire. So
ay ipangamuyon ta lang na nga makasurvive aman ini ang biktima Bombo Jerry kay kung maghambat sa nga ulo so dasyado gid ni ka sensitibo nga parte sang lawas. Amo gani Bombo Liani no dumakambal kita kado fatal gid ining iya nga igo pero hopefully no nga mangin maayo lang gid ang iya nga kondisyon. So santo sa payag mo kay na Bombo Liani asakay no sa itom nga motorsiklo ining suspetsado isa lang ini siya o kon riding in tandem ini santo sa mga witness. Yes, so wala ini nakamuno o kung hindi na matandaan sinin sa mga nagalantaw di kung pila ini ang kabilog o sakay sa motorsiklo no kaya ang ilang kahayag ng Bombo Jerry ang nagtiro is naka-helmet ini kag ano siya Bombo Jerry naka-yellow nga raincoat kag sakay sang itom nga motorsiklo kag wala man na-identify kung ano klase nga motorsiklo kung unit ini ang ginasakyan sang suspetsado. Pero so far Bombo Liani may ara man dira sang CCTV sa lugar. Bombo Jerry, so diri dapit no sa may purok Lampirong na di barangay to wala na di CCTV Bombo Jerry. So amo ini ang agin panglabhan diri nga area sa nga biktima Bombo Jerry. So may posibilidad nga nakatindog pa ini siya kay ti Bombo Jerry mga preska pa ini gani ang dugo diri sa may atubang ginaton mismo sa may guma ni bala sang tricycle nga aton makita sa may mga dugo pa di kon may mga blood stains pa Bombo Jerry. Especially bala Bombo Liani dira sa Purok Lampirong hindi naman nina bag-o sa ato no pero may gid na dira ginaluntaran sa mga shooting incidents Bombo Liani. Amo gid gani Bombo Jerry so no kada gabi na gaya diri nga area no sa sakop sang police station to sudo kadamo ginadaya nagaklatabo. So mo nang chikeron nato na Bombo Jerry kung ini bala ang natiro pa no ano ang motibo sini nga agin tiro ini siya sa suspetsado kaga kung sino ini ang suspetsado sa likod sinisang pagpangluthang sa biktima Bombo Jerry. Bombo Liani, may yara kapag idara duga nga background sini kay Jason Olbibado may pamilya ini siya? Bombo Jerry, so sunod kagina sa pamakotan ta may pamilya man ini ang biktima dire. Yes, pero Bombo Jerry sa subong no ang mga pumuloy ding iba ni hindi tagid pa mapatupad at ang gusto ta nga ipamangkot ato sa ila kay nakulbaan man no biskan ay iban sila nakakita gid o kon may mga nabalaan man so hindi tagid ni sila nga Bombo Jerry mapambal kay naka advance naman ako sa ginapamangkot-mangkot sa amo lang na ang mahatag nila information ang pangalan ng Bombo Jerry kag ang nakita nila nga natabo kagina. Sige Bombo Liani, i-update lang naton karon no kung mayara dira sa nga duga nga mga information especially kung halina gid bala sa aton nga kapulisan no pero so far amo ini siya pilaso no inoing biktima mga 30 anyos kag ang suspetsado is unidentified gihapon so i-update man karon Bombo Liani ang iya nga medical bulletin no kung kamusta ining iya nga sitwasyon. Yes, sa Bombo Jerry. Para sa Bombo Flash Reports, ini si Bombo Liani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Liani Zil Minardo sa Flash Report no sa Bombo Grace. Sana naman ka shooting incident dito sa may Purok Lampirong, Barangay 2 ang nagluntad. Yes, Bombo Jerry, kagabi no may man sang shooting incident nga nagluntad sa Barangay Mansilingan, right? Do grabe kada gabi na lang gid may tinirohay diri sa syudad Bombo Grace no? Yes. Pero aton to checkeron karon na ang dugang update kagang kumpleto nga detalye. Kaga sa mga kabombo nga luyag man bala maglantaw no kasi nga sitwasyon naga Facebook Live man sa karon si Bombo Liani Bombo Grace pwede nyo man dira ma-checkyar no para sa padayon nga information. So sini nga gabi mga kabombo antes kita mag-proceed sa aton nga topic no. Kanami kita isang topic namon ni Bombo Grace pero ano ta na siya anay i-set aside ta na siya anay dugay-dugay balikan ta na siya kaya nasa piyang linya nga aton nga makaupod no nga aton nga Bombo International Correspondent direkta sa Mississippi no si former Bombo Sonia Provido. Mama ayong gabi salamat gid sa nga kahigayunan nga maka-interview kami sa imo kag imo makaupod si Bombo Jerry de los Reyes kag Bombo Gracelyn Lobaton. Maayong gabi Bombo Jerry, Bombo Gracelyn kag maayong aga diri sa Amerika. Salamat gid sa oportunidad nga makaupod kita sa sining tiyempo ka Pasko. Thank you man Ma'am Sonia no sa nga sininga time kanami isang tingog ni Ma'am Sonia Bombo Grace no mga balamo gid nga former Bombo gid ya si Mama Sonia. Nakalid naman Bombo Jerry. Tatak Bombo. Nakalipay ko gid nga makaupod kamo sa sining hutik sa kagabi. Thank you so much gid Ma'am no. So alas ano da sa karon Ma'am dira sa inyo sa Estados Unidos? In punto alas 8 gid diri sa Mississippi. 8 AM Ma'am no?
PM. PM. So diin kada sa karon I'm sorry. 8 a.m. Bago lang ko okay. ako kabugtaw. Ano pa nagasala pa kita. Bago lang man kita nakatapos interview para sa Bombo Radio Iloilo sa paghatag sang mensahe kag sang latest nga update na hinungod sa sining devastating tornado nga nag-igo diri sa Estados Unidos. So diin kada sa karon ma'am dapit ma'am sa Mississippi? Diri sa Water Valley, malapit sa Oxford. Ang Oxford amo ini siyang ginakabig nga according sa ESPN Sports Network, the most beautiful college town in America. So ano ma'am kalayo inang imo ginatiniran sa karon ma'am ang Mississippi sa Kentucky ma'am nga amo gid ni sa karon ang natamaan gid bala sang buhawi? We are 75 miles away from the area kung sa diin nga most hit gid ang ining lugar nga ginatawag nila Mayfield, Kentucky. So kamusta daya ma'am sa karon ang sitwasyon dira sa Mississippi? Nabatyagan nyo man da ma'am ang buhawi? So far wala kita kabatyag sang buhawi pero ang severe bad weather nga nato na eksperyensya sang nagligad nga Biyernes ang naghatag sang rason agud nga ang aton sini nga birthday date kaupod sa akon bana wala na reschedule kaya nagatrabaho kita sa Oxford iya sini nga ginhimo nga kaduan ako sa Oxford para dito kami mag dinner date pero didto na siya sa town proper sila niya hindi mayong sitwasyon may mga flash flood warning na mabaskog ng ulan sa mga areas nga nagihan niya so hambalan niya ako nga i-reschedule namon kag nagpauli kami kag ang ulan diri sa lugar nga ginaistara namon on and off subong man ang hangin sang gabi na nagbulubadlos pero natulugan kita sang pagkaaga ang agi sang mabaskog nga ulan kag sang medyo mabulubaskog nga hangin kay makita mo ang mga dahon masyado kadamo sa yard kag subong man ang mga trunks yara sa mga dalanon pero ang amon sini nga eksperyensya sang nag-agi ang tornado is not even sa idalom sang chart sang ginatawag nga devastating tornado daw kung sa aton pang sa bagyo naton dira daw kuan lang dulodapya lang sang bagyo daw hindi mo gani mabatyagan kaya malayo ni sa nagikan sa amon sini nga puloy-an ang ining most devastating tornado nga nag-agi sa estado sang Kentucky. So it's good to hear ma'am no nga okay man derang inyo nga sitwasyon although ginakasubo gid naton ang natabo naman niya sa pila ka mga bahin bala ma'am no sang Estados Unidos nga nalabian gid sang tornado ma'am. So may bagyo dira gid ma'am sa inyo gin-declare gid sang inyo nga weather dira ma'am nga mayara sang bagyo dira sa Estados Unidos? May mga formal declaration sa affected areas pero so far sa aton warningan kita nga mag-monitor closely sang weather may mga messages nga nag-aagi sa aton sini nga private numbers nga nagatudlo kundiin ang mga shelters nga pwede naton katuan pero ang buhawi Bombo Jerry do pareho lang ini sang makawat nga hindi kakabalo kung sa diin ini sila magtupa kag kung sa diin ini sila nga magaigo bisan ano pa ka preparar ang natabo sa Amazon sa warehouse sa Illinois gindala na ini sila sa isa ka shelter area para nga mangin safe sila pero sang didto na sila ang isa ka survivor nagsiling nga nabatyagan niyang iya nga dulunggan nagapap igo niya mamulalungan ang ilang atop sini ginarip na sang buhawi. So dira na sila sa may safety area sa gihapon madamo sa ila sini ang naapektuhan. Amo na gani ma'am no. So hindi gituod mamapaktan ma'am no kung diin gituod malabay ining buhawi. So pila ma'am ka mga states ma'am ang naapektuhan dira sa nga buhawi sa Estados Unidos? So far, as reported, 6 ka mga estado diri sa Amerika ang naapektuhan. Ini sila amo ang Arkansas, Illinois, Kentucky, Missouri, Mississippi, kag Tennessee. Pero ang worst hit amo ang
estado sang Kentucky kung sa diin na ginaprubahan na ni President Joe Biden ang emergency declaration kag sa sining lugar napulo gid ka mga counties ang naapektuhan. Sa isa lamang ka county, magsiling kita county daw pareho bala sang aton nga village dira or district. Sa isa lamang ka county, 500 ka mga puluyan ang naapektuhan, Bombo Jairi. So that's why si President Biden wala gid magpagduwa-duwa kag wala gid palawig pa sang tiyempo sa pag-issue sang Federal Emergency Declaration sa sining estado kung sa din si Governor Bashir ang declare nga ining buhawi nga nag-agi sa ila sining lugar is the most devastating tornado event in the history sang ila sining estado, Bombo Jairi. Yes, ma'am. So, nadala, ma'am, no, ining Mississippi sa anom ka mga states nga naapektuhan apang ambal mo kayo na, ma'am, do wala gin man mayo na batyagan dira sa inyo, ma'am, no, sa iba niya mga bahin. Probably in other areas of Mississippi, properties were affected, buildings, structures, homes were affected, but wala sang mga kabuhi nga na-report na nautas o nagtaliwan. Probably there are injuries, but it is not as bad as what happened in the states of Arkansas. Sa Arkansas, may mga reported dead man. Sa Tennessee, may 4 nga napatay. Kung sa diin ang buhawi, ang kabaskugon sang hangin, naglabot sa mga 80 miles per hour. Sa Missouri, 1 ang napatay. Kag sa Arkansas, may 2 nga nagtaliwan. Kag 5 sini ang mga napilasan. So far, sa karon, ma'am, pila na, ma'am, ang death toll dira sa Estados Unidos tuga sining buhawi? In as far as Kentucky is concerned, it was reported to reach 70. But according to the governor, it may reach up to more than 100 ang death toll. That's why ang search and rescue operation is ongoing and is getting more massive. Kay ginahingagaw, kag ginalauman nga may masalbar pa nga mga survivors kag mga kabuhi. May mga shocking stories nga nakita kita sa TV, mayara nga sa Amazon warehouse kung sa diin nag-overtime ang mga tao, mga workers dito sa pagtrabaho agud nga mapalabot sa mga recipients ang ila sining mga packages, especially sa sining tiyempo sang Christmas. So madamo sa mga tao ang nagkulaw bugtaw sa pagtrabaho. Ang isa ka bana nagkadto sa warehouse sang Amazon agud pangitao nang iya sini nga asawa kag ini sila ang kasado sa sulod na sang 30 ka tuig. Subong hindi siya kabalo kung anong update kay wala pa sang ginahatag sa iyang message o information as to the situation or condition sa iya sini nga asawa nga natrap sa rubble sang Amazon warehouse sa Missouri. So mayara pagid gani, ma'am, sa ma'am, no, sa Kentucky, ma'am, isagid ko na, ma'am, ka candle factory na madamo gito ang naga sa karon padayon pa nga ginapangita kaga may pilaman nga na-retrieve na nga mga bangkay. Tama. I'm sorry, ang sa Amazon gali sa Illinois ini, sa state of Illinois. Ang sa Missouri amo ini siya ang sa may candle factory kung sa diin may 110 ka mga workers nga nagatrabaho, ini sila 24/7 para ma-meet ang Christmas candle demand. So sa 110 ka mga workers, 40 pa lang ang na-rescue. Kag nagapangamuyo kita nga kabay pang nabilin nga 70, makit-an ini sila nga buhi. Agud nga makasaulog man sang Pasko kaupod sa ila sa nga pamilya. Ano, ma'am, nga mga tikang ang ginahimo sa karon sa nga inyong ma'am, nga sa government dira, ma'am? Ang federal government paagi sa aton sini nga presidente nag-approve na sang emergency declaration sa Kentucky kag paabot nga ang iban nga states maghatag man sang ila sini nagakaigo nga emergency declaration kag President Biden has declared his full support. Sili niya hindi niya pagpabayaan ang ining anom ka estado hatagan sa nagakaigo nga bulig para nga
matigayon ang massive search and rescue operation. Ang mga komunidad nga naapektuhan makabangon, kay ang mga pamilya nga ini subong wala sila sa mga balay, shelter, ginadala lang sila sa mga hotel kag sa mga private places for temporary shelter. Pero ang masubo nga kamatuoran nga they might be facing a bleak Christmas. Wala sang puluyan, wala sang napakyan sa ila sa niya mga miyembro. So ang state government also is doing their best para nga mahatagan sa nagakaigo nga bulig ang mga pumuluyo, kag buligan pagid nga makabangon ang komunidad. Kaysa subong pareho sang lugar sang Kentucky, wala sang kuryente, wala sang tubig, kag ang mga pumuluyo ginatugnawan bangod nga manug winter na subong, kag diri gani ang aton nga temperature na ganubo naman a freezing point na ang aton subong nga temperatura sa aton nga lugar. Amo gani ma'am do kasubo gitod ma'am no nga na timing gid bala man og Christmas kun tani tapos amo pa ining natabo dira ma'am sa pila ka mga states. So sa karon ma'am kamusta na dira ang weather dira sa Mississippi ma'am? Ang tiyempo subong maayo nagbago lang nagbutlak si Haring Adlaw kag sa kadungan sa sining butlak sang adlaw amuman ang pagtaas sang aton sini nga paglaom nga madamo pagid sang mga makitaan nga buhi nga nabiktima sang sining buhawi, Bombo Diary. So lauman gid ma'am this week no nga do padayunon gid ma'am no kaga kumbaga i-focusan gid dira sa karon sa pila ka mga states ang pagpapatigayon gid bala ma'am sa nga search and rescue operation sa mga posible pa ma'am nga mga survivors no. That's why panawagan sang government officials sang Kentucky nga kung pwede palang ipaiway anay ang pagbiyahe sa Mayfield, Kentucky para nga matayuyon ang search and rescue operation. Kay mga heavy equipment na ang ginagamit diri, massive ang search and rescue operation. Kung madamo sa mga tao, hindi sila masyado makagiho. So ginapanawagan kung pwede nga ipaiway anay ang pagbiyahe dito, kag magpadayon sa pagpangamuyo nga madamo pa ang mga buhi nga makitaan kung pwede palang tanan, kag makabangon ang mga komunidad nga naapektuhan sang sining pinaka makamamatay nga buhawi sa history sang Amerika. Dito bala ma'am sa Kentucky may idea ka ma'am if madamo dito sa mga Filipino nga naga-star dito? As far as I know, may mga Pilipino dito, wala lang kita sang figures or statistics, kay bisan diin man may Pilipino, no? Pero madamo man sa Pinoy dito sa Kentucky. In as far as Filipino victims is concerned, wala pa kita sang mga report nga nabaton, kag ginapasalamatan naton ina. And I'm sure sila mismo dito nagabulig man sa ila sini in their own ways, big and small, para nga makahagan-hagan man sang kalisod nga nabatyagan sa mga pumuluyo nga naapektuhan sang sining kalamidad. Dira ya ma'am sa Mississippi may mga pilada ma'am kamo dira nga mga Filipino. Diri sa amon nga lugar sa Water Valley, so far mga pulo gid kami diri sa buong. Pero sa kay gamay lang ang ini nga taon, kag mga 3,500 lang katawo. Pero malapit kami sa big towns, quote unquote, not as big as like New York or Memphis in Tennessee. Pero madamo sa mga Pinoy man sa Oxford, sa Pontotoc. Kahapon gani wala kita masyado naka-focus gid sa sining balita, kay nag-attend pa kita sa burial, sa funeral sang aton sining kaupod man diri nga Pinay nga ang iya sini fiancé gina lubong kahapon. So far ma'am ang overall situation dira ma'am sa
sa inyo ma'am sa Estados Unidos is nagapadayon gid gihapon ma'am no ang pagpatigayon sa search and rescue and retrieval operations kaga nagapangamuyo gid kita ma'am nga kabay pa nga safe gid no kagang mga ma-rescue bala ma'am buhi gid bala ma'am no kaga kabay pa nga madamo pagid ang may makit-an ma'am. So antes kita magtakop ma'am Sonia, mensahe na lang sa mga nagapamati dire sa Pilipinas. Ginapasalamatan ko gid ang kahigayunan nga ginhatag nyo sa akon Bombo Jairi, Bombo Gracelyn dira sa Bombo Radio Bacolod nga mabatian man kita makitaan sa atong mga kauturan, magpangamuyo kita nga mampahilayo kita sa kalamidad sa mga pamalatian, makaangkon kita sa maayong panglawason nga matubang naton ang bag-ong tuig nga may kusog kag kabakod kag paglaom sa atong tagipusoon. Sa liwat malipayon nga Paskwa sa aton tanan kag mahamungayaon nga bag-ong tuig. Ini si Bombo Sonia Provido Short, nagikan sa Mississippi, Basta Radio, Bombo! Thank you gid ma'am, kag mayong gabi. Yes, thank you ma'am Sonia, no? Kagahalong gid kita tanan, especially dira Bombo Jaire sa Kentucky ukon sa diin mga bahid no sa USA nga naapektuhan sa tornado. Correct, Bombo, Bombo Grace, kaga na-relieve man kita nga ang aton nga mga Filipino, to bala nga mga kilala, Bombo Grace, especially si Ma'am Sonia, no, ang safe gid ang ilang situation didto. Although kinakasubo taman Bombo Grace ang pilaman ka mga states bala nga naapektuhan gid kay naglapaw na kuno sa 70 Bombo Grace kay basi posible nga maglabot pa sa 100 ining death toll. So ang aton nga mahimo diri sa Pilipinas is magpangamuyo, no, that is the most we can do para man sa aton nga mga fellow didto sa may Kentucky, ako na sa Estados Unidos gid as a whole, Bombo Gracelyn. Pero salamat gid, madamo gid nga salamat sa aton nga Bombo International Correspondent, former Bombo, no, si Bombo Sonia, Bombo Grace. Ara gid gihapon tatak Bombo gid gihapon Bombo Grace, no, ang energy. Yes, hindi ka na madula Bombo Jaire sa mga naka-obra no diri sa aton sa Bombo Radio kag kabay pa nga bisan diin pa sila magkadto Bombo Jaire is maka reach out sila sa gihapon kag kita man sa ila. So from time to time aton lang gid checkeron to ang sitwasyon sa aton nga mga kauturan man no didto sa Estados Unidos, particular na didto sa Kentucky, sa Mississippi kag sa pila pa gid ka mga states nga naapektuhan sining buhawi nga naglabay Bombo Grace. So going back sa aton nga topic Bombo Grace, no, ang aton nga topic for tonight, which is adlo ka bala maglaon. So nasabat na to namo ni Bombo Grace, no. So sa dudu wala gid diri sa aton Bombo Grace ang may balak gid bala subong sa aton pangidaron nga maglaon. Pila ka na gani Bombo Grace? Bombo Jaire, no. Ara pa lang ko sa line of 2, no, but ginakasubo ko malapit na ko sa line of 3, pero still enjoying my life being single, Bombo Jaire. Correct, no? So, hindi man yabot silingon na gina-enjoy nato ng atong pagka-single subong Bombo Grace, mas-single na kita forever. Siyempre, may mga priorities kita, no? Pero may hara, makita mga kabombo nga nag-comment sa aton nga Facebook, kagaton man nabasahon kung may time kita, pero subong nagapakig-angot kita sa aton naman niya nga mga guest for tonight, no? May hara, kita mga mystery guest for tonight, mga kabombo, nga mag-share man sa ilang experience sa ilang perspectives, sa ilang panindugan nga bilang mga mga single blessed. Sakto kung term Bombo Grace, single blessed. Yes, single blessed Bombo Jaire. Kag ini sila no ang mayara sang story behind sang amuna nga pagtawag sila mga laon, no. Pero di ta pag-judge ang isa kag isa kung naglaon sila Bombo Jaire kag makabigta ini no nga ngini nga mga guest sa subong is dako gid nga inspiration para sa aton tanan, especially December subong timatugnaw Jaire. Kinahanglan man naton nga ma-inspire no pagi sa ilang mga storya kag hindi maminsar nga bisan natugnawan kag bisan nagkaisahanon amo na no single sa gihapon. Correct, no. So anong ginatawag nga single blessedness, Bombo Grace? Ang single blessedness kuno is magpabilin ka balang single, pure, kaga chaste. Ano sang chaste? Kumbaga do pure ka ginabstain mo self, no, sa sex. Yes. Kaga ang pag singleness kuno Bombo Grace is a choice. Manila choice. May mga single nga no choice. May mga single ganyan nga by choice, no? So, ilang iba na personal nga damo man siguro nagkapangaluyag sa ila, damo man sila guro mga type, magka-crush sila, galing gusto nila mapag-isa, kamasaya na silang mag-isa, no? So, hindi ko na Bombo Grace is ang mga calling, hindi ko na Bombo Grace nagkapati ka dira nga ang mga tao may calling gid man sa pagkalaon.
Yes, Mama Jaire, no? Kita gintawag, no? Sang mahal nga makaako kung mangin ano kita. Tiari, isa man ni ka ginatawag ta bala pag-describe sa isa ka tawo. So, makahambal ako nga gintawag man siya, Mama Jaire, kay sa pila ka years, no? Nga amo na nanging single siya, kag wala na makapangita sang makaupod sa iya nga kabuhi. Posible nga gintawag siya sang Ginoo nga mag-serve abi sa iya kag mangin mission niya man ang iban man mabojere nga mga utod ta, pero may ara man nga wala igapati sa amo na calling, but kita ako mismo gapati ako nga calling ang isa ka mangin single. Correct. Bombo Grace, may nag-comment. Yan is Ma'am Krista May. Ambalya, good evening. Bombo Jar and Bombo Grace. Di dapat kahadlukan ang manginlaon. Kaga isa pa, being single is not a problem to be solved, but a gift to be enjoyed, no? Kaya may gift of celibacy, di ba Bombo Grace, ang ginatawag. So, regalo, sa mga so, mabalaan ako nakabato, nakita sa amos ng regalo. No, so, makaupod nato, no? Ang aton nga mga guest. Kag ang aton nga first guest for tonight, no, is isa ini siya kalalaki, Bombo Grace. Yes. Namin iba mo dyan, kay lalaki, no? Nalakalandaan ako makabati lalaki nga single blessedness ang iya sining kabuhi nga gina-enjoy, di ba la, Buwa Jaire? Correct. Kaya ang mga lalaki nga daan daw mas nagapangita sa ilang mate, no? Sa ilang partner, Bombo Grace. So aton makaupod, kaga code name lang niyang aton nga mga mga pangalan, no? Lunsay lalaki ni Bombo Grace, no? Ang aton nga mga guest, kag kung makapasulod kita babae karon. So we will see. So ang aton nga number one guest, akong first guest for tonight is aton lang tawgon kay Daniel Lera. Kagyara na siya sa piyak na linya. Sir Daniel, maayong gabi, mo makaupod si Bombo Jairi de los Reyes kag Bombo Gracelyn Lobaton. Sir, maayong gabi. Wala nagasulod siguro. So, medyo nautod siya, Bombo Grace, no? So, excited na kita sa aton nga first guest. Makuha nato nga bahin sa aton nga, sa lalaki kung nga naglaon ini siya. Di ba? Kaya knowing ang mga lalaki, Bombo Grace, do, kumbaga, gusto gini nila yung magka-family. Handom gigani sa mga lalaki, Bombo Grace, na magka-baby, no? Yes, Sumajay rin. Sa malaka ka lang makabati nga may isa ka lalaki nga wala yan settle, no? Sa isa ka marriage life, Bombo Jaire. So aton hibalon, kaga excited naman kita sa mga words of wisdom nga ihatag sa aton ni Sir Daniel Lera. Kay bati ko, Bombo Grace, kilala mo ni siya, kadamo gid kita ni kuno may matun-an sa iya, especially sa mga kabombo naton nga nahadlok bala maglaon, especially sa mga pamatan-on, no? So basi isa ni siya ka way nga makapabaylo sa inyo nga panghuna-huna mga kabombo, no? Mag-encourage aton nga mag-live single, no, by choice. Yes, Bombo Jaire. Kag ang ining topic taw, no, wala man nagahatag sang discouragement, no, sa atin sa mga listeners. So importante i-inspired kita. Correct. So yara na sa piyang linya si Sir Daniel Lera. Sir, maayong gabi. Imo makaupod si Bombo Jairi de los Reyes kag Bombo Gracelyn Lobaton. Hello, sir. Hi, good evening. Sir, salamat. Gid no sang sininga tayo maginhatag mo sa amon nga maka-share ka man, sir, sang imo nga experience kag wisdom man sa amon. So before anything else, sir, pila ang imo nga edad kag ano ang imo nga trabaho sa karon? 60 kag subong ari ko bookkeeper. So 60 years old si Sir Daniel Lera, Bombo Grace, no, kag bookkeeper. Sir, nakaagi ka man sulod sa isa ka relasyon, sir, sadto? Oo naman. Mga pila, sir. Kaya ang nakunan ko gid ang seryoso daw 3. So ang the rest is, sir, mga fling-fling naman na yan, sir, no? So oo. na-feel mo man to, sir, sa 3, sir, nga love gito, sir, yung mga nabatsagan sa ila. So mga love gid man, no? So ano, sir, ang rason ko na by the way, sir, sir, ang pinaka-last mga relationship pila ka years ago na, sir? Dugay na siguro mga 30 years ago. Wow. 30 years ago. So 60 ka subong, sir. Mga 30 ka pa. Wow. Mga 30.
So mga pilang edad mo sir sang na-decidean mo sir nga gusto ko na lang gid maging single? Ang mga kwan lagi siguro, mga 35. Do mga after 5 years mo Grace? Yes, no? Half sang imo, sir, nga, 30 years? Ano ni? Yes. Ari kasi iban nga bahin or sa stage na. So, sir, ano ang rason kung naglaon ikaw? Nang gusto ko magserbisyo sa aton nga Ginoong Diyos. Isa ginakarason kay dira ko nalipay. Wow, so grabe. Kumbaga sir, offer mo sir ang imo nga life kay Lord nga nag-commit ka sa iya nga gusto mo gid nga i-serve siya as a single man, sir, no? Oo, gusto ko nga malubusan ang serbisyo ko sa iya. Para exclusive ka lang gid sir kay Lord, walang kahati no nga mo na, sir. Oo. Happy ka man sa karon sir nga ikaw ang single sa edad nga 60? Happy gid ko kay happy ako magserbisyo sa aton nga Ginoong Dios. Wow, so mapatian tagid Bombo Grace sa tingog ni Sir Daniel Lera nga happy gid siya tuod ya and contented and fulfilled gid siya sa iya nga pagka-single, no? Mabalaan mo gid nga although amo na siya single siya pero in love siya sa Ginoo, no? So sir, pwede mo ma-share sa amon, sir, ang mga positive sides sa pagka-single? Kay most sa mga pamatanon sa karon maghambal, sir, nga laon, kapag nuktok sila dayon sa mga kahoy, bila, sir, hindi nila sir, gusto nga maglaon, kuno, sir. So, pwede mo ma-share sa amon ang positive sides sa pagka-single? Nang una gid sa tanan-tanan, happy ako kay kun nga kung ano ang gusto nga tawag sa akon basta kinahanglan ako sa serbisyo sa simbahan. Ara ako dayon wala may makapang sa akon kag happy ako makaserbisyo sa iya. Una-una gid kung may mga party kami kag tuan, wala may makapugong sa akon. Wala may gahulat sa balay, sir, no? Wala may gahulat sa balay, kaga-text diin ka na. Oo, mga bata mo di. Ano pa gid, sir? Kag dason ina balang ako siguro manuglaon gid man ko kay kun nga namian ko magtulog nga wala ko tupad kay daw kublagan nga daan sa akon siguro ayawan siguro sa akon nga tupad nga base masumbagan o kung malusan sa akon nga til na isa na sa karason. So, wala ka man, sir, regrets, sir, o kung mga kahadlok, nga magtigulang ka nga wala sang family, nga makaupod sa imo, kung maatipan sa imo kung ikaw ang magtigulang na, sir? Sang unan, hadlok ako. Pero sa mission na ako, nakita ko may mga edad naman nga adto dito nga sa mission nga doging pabayaan man bala sa ilang mga anak, kadamo sa mga anak nila, pero gimpabayaan sila sa isa lang ka lugar. Amo na kong kiss asilin ko ay hindi manggali kuan gali garanti nga may isa ka kuan, isa ka damo ka anak nga may mag-atipan sa imo. Ang importante gali subong kung may kwarta ka o kung mugid mga tipan sa imo. Amo na nakita ko sa observation ko sa akong mission. Nakakadlaw kami ni Bombo Grace, sir. Pero amo mo na siya, sir. Amo mo na Bombo Grace, ang mga comments sa ato mga kabombo, no? Okay lang ako na maglaon. Importante, may kwarta sila, no? Amo mo na ang ilang mga ano. So, sir, nag-serve ka subong, sir, sa simbahan, sir. Do, kumbaga, yara ka kita, sir, responsibility dira sa inyo church. Anong imo nga position, sir? Or may yara ka kita title, sir? Oo, organizing ako at the same time katikista ako. Okay. Yes, no, Sir Daniel, no? Na-witness ko gini, Bombo Chaire, ang pagka, ni Sir Daniel, no? Pagka, mapinalanggaon sa iyang vocation, ang pagiging, being single, at the same time, nag-serve sa Ginoo, sa simbahan, no? So, Sir Daniel, wala man na problema, no? Pero pamangkot ko, wala ka, happy ka man bala nga amo nang imo sining ginpili nga vocation? Happy gid ako. Yes. Nalipay gid ako being a single. Kag
kanami isang akon nga pamatyagan, labi na gid ko sa simbahan ako. Damo ako mga tao nga malabilo, labi na gid ko sa pagkatikais ko sa mga tao nga pananggaon man sa Diyos. Do kumbaga mo gusto calling gini ni Sir Daniel Lera, no, ang pagiging ang single blessedness. So sir, among pamangkot ni Bombo Grace, sir, although kabalo kami happy and contented ka naman subong sa imo nga life, pero sir, would you still give love a chance kung maabot na abi sa kabuhi mo at this age? Nang hindi ko man na mapiho, no? Hindi ko mapaktan ang akong tagipusoon. Basi kung may maara man gid. Why not? Open gihapon niya si Sir Open Daniel gihapon Bombo na. Grace. Pero subong kung kung may mga tokman, Bombo Jaire, no, Sir Daniel? Yes, ma'am. Willing ka man, no, nga mag-open sa imo heart, hambal mo. Pero may aralan ko pamangkot sa imo nga pag ka-single subong, sang una bala may ara nga nagsulod sa imo nga mind, no, kay gaserve ka sa subong simbahan nga magsulod sa isa ka vocation ang pagka-pare abe. Actually, dira na ko nagalin. Okay. Nag-seminary ka, sir? O nagpare ka dito, sir? Ako, hindi sa mission ako, pero being a brother. Okay, nag-brother siya, sir, Sir Daniel Lera, no? Pero sa karon niya, sir, open kag dyan, sir, no? Kung may mag-abot nga babayi, sir, sa imo nga life. So, kumbaga, willing kag dyan, sir, nga kung amo man nabing kabubuto ni Lord, sa imo nga magka-family ka pa. Siyempre, kung ano ang kabubutoon niya, kay ginapamalandungan ko na kung anong kuling niya gid sa akon. Kung magserbisyo bla ko sa iya, being a single or balaan mo na mag-asawa. Amo lang. Yes, no? Kanami bumodjere kay si Sir Daniel Lera, tanan nga gakatabo siya kabuhi. First, no, ginapamalandungan niya gid. Correct, Bombo Grace, no? So sir, lastly, sir, ano na lang yung mga ma-advise sa mga tagpalamati, especially sa mga pamatanon sa karon? Nang hindi magpadaso-daso sa ilang nga desisyon, kaya ang major decision pinaka-importante sa aton kabuhi. Kung nabatyagan mo nga mag-asawa ka kay dira ka gid na malipay. Kung gintawag ka sang Dios nga maging isa ka ka-single, pilion mo gid na siya. Kay kung pinili mo mag-asawa, bisan ang tawag sang Dios sa imo being a single, ambot lang maging buringot ka nga single. Gusto nga imo nga kabuhi. Kay hindi na siya amang tawag sang Dios. Ang pagtawag sang Dios sa imo dapat gid nga pagpanlandungan. Kag major nga desisyon na sa bugos nato nya kabuhi. Amo lang na. Sir Basimira, ka gusto tamyawon? Subong, ginapanamyaw ko ang tanan nga parishioner diri namon sa St. Peregrine. Maayong gabi sa inyo nga tanan. Yes, no? With that, kag Sir Daniel, no? Advance Merry Christmas kag dira sa aton sa nga simbahan. Okay, Merry Christmas man sa inyo tanan. Thank you, sir. Maayong gabi. Thank you so much. Yes, maayong gabi. Salamat. Happily single. Gibal anon gid Bombo Grace sa mga kadlaw ni Sir Daniel Lera nga happily single gid siya and contented, no, sa iyang life sa karon. Yes, Momo Jaire. Bisan ano pa ang aton sining status sa aton kabuhi, no? Mapa-single o kung relationship. Importante, happy. Kay ano man na, Momo Jaire, no? Ang kumiyara ka sang partner, kag kung single ka, tawhay ka tuod, pero di ka happy, useless mo lang job. Correct. As long, Bombo Grace, nakakabalo ka nga doon mo ng imo nga, kumbaga ang kabubuton sa Ginoo sa imo, I believe nga mangin happy, kag so kung kabubuton bin ni Lord sa imo nga mangin single, gani kay kanasang desire, no, kag kalipay and contentment man. So kanami man kay sang wisdom ano nga gin-share sa ato ni Sir Daniel Lera. So sa pangadlaw pa lang ni Sir Daniel Lera, makita na nga hindi bala masubo mga kabombo ang pagiging laon, di ba? Yes, amo na sa mo Jaire tawag nga laon tat ang grasya kag ang kalipayan. Wow. No? Laon tat. Have to Bombo Grace, laon tat ang kalipay man, no? As long satisfied ka man sa imo nga self kag sa imo nga purpose sa imo nga life. So miyara pagkita isa ka interview yung mga kabombo, no? Si Sir Alan de Guzman. Isa man ini siya mga kabombo kalalaki, no? So ang aton to nga first part, kumbaga do sa bayto ni Sir Daniel kay yung niya self ya kay Lord.
So, Yes. ari, ato naman niya kuha ng POV, point of view, sa ato ni kaduha nga guest, no? Si Sir Alan de Guzman, ko nga nagalaon ini siya, kung nga amo niya ginpili nga dalan. Ano ihan ang iyang reason naman niya Bombo Jaire, no? Excited na ko katama. Yara na siya sa piya ka linya. Okay, so nagapakigangot pa kita, no? Kaya Sir Alan de Guzman, no, mga kabombo. Basi meron man dira sa inyo gusto i-share ng inyong experiences, or kung hindi nyo yan gusto sulod sa amo sini, sa celibacy, pwede ka mo ka-comment, kaya wala gidira sang malain, no, mga kabombo. Pwede ka mo ka-share sa inyong, Bombo Grace. Yes! Yara, nasa piya kalinya ang aton nga second interviewee, si Sir Alan de Guzman. Sir, maayong gabi. Thank you guys sa sininga time. Imo makaupod si Bombo Jairi de los Reyes, kag Bombo Grace Lindo Baton. Sila maaming gabi sa naman. Sir, salamat gid sir sang sininga time, kag mamangkot kami ani sir kung pila nang imong edad, kag ano ang imong trabaho. Kasi buong mami ko rin din years na ako. Isa ka school guard. 49 years old. 49 years old. Do bata-bata lang siya Bombo Jaire sa aton unang interviewee, no? So, sir, isa ka security guard, no? Hambal mo. Kag, may nakaagik ka man, sir, sulod sa relasyon? Siyempre, mami, kanamo mga bisip. Makadamo. Mga 5. Ang sa 5 na siya, sir. Seryoso, gina siya, sir, nga relationship, sir, ang 5. Ang ibang siguro seryoso, pero ang pinakamas na relasyon ko, ano ito, ang gawin ko, pero failure guy. Ang pinaka-last, Bombo Grace, ang ginlauman, tanin na sir nga totoo na pila to, sir, ang iyong mga edad sa iyong mga last relationship. Kag anong rason, sir, nga nag-break ka mo? May mga bagay na iniintindihan ng spirit. May person na hindi ko man sinusubo. Pamilya na sa nga diba? Ano na diba? Sir, pila to, sir, ang imo nga edad, sir, sa imo nga last relationship? 41 na. 8 years ago, Bombo Grace, so 8 years ago. Lawig-lawig naman gali, no, Bombo Jaire. Sir, healed naman ang imo nga heart, sir, naka-move on ka naman sa imo nga last relationship? In ma'am, 8 years ago, move on na din tayo. So, sir, subong dumahambal mo gid nga gusto mo na gitahakon ang road, sir, tulaon, kumbaga doon mo na sa sir? Kuna mo na nga, ito ginawa sa akong pinahin mo. Tapunan na lang. Mga lipay na lang sang anong kalipay sa ato na doon lang. Okay. Sir, ano ang rason nga naglaon ka? Siguro sa mga previous television ko nga failure, kadami nga bagay nga nag-decide ko nga hindi na tumusod sa karelasyon. So, siguro, heartache. Ang mga bagay nga naagyan sa relasyon, daw hindi ko lang gusto yung naagyan mo. So, sir, nahadlo ka masakitan? Ano nang namin mo? Nakamugod na. Kung sige-sige na lang sakit sa pusoon ng linatag sa relasyon, may pang impact na lang. Nag-focus na lang sa kumbaga, ginaprotektahan na lang ni Sir, ni Sir Alan de Guzman ang iyang tagipusoon, Bombo Grace, kay kalima na nga daan, Bombo Grace, kaya nasakitan siya siguro sa iyang last relationship. So, pero sir, happy ka man sa karon nga ikaw ang single at 49? Parang happy na dito. Kung amo nila, tayo sa akong katulungan ko sa akong pangabuhi. Katulungan ko na lang. Kung anong napalipay ko na doon daw, ano naman na natin siguro. So, sir, ang pamatuod, di nga happy ka, wala ka man ga smiles mo kang kadlaw. Basta kagay na sa una tang interview eh. Doon ka seryoso sa mo, sir, how? Siyempre, hindi mag-isubo ko nabatong ko namin siguro. Ginahingo ko na lang talaga para malipay ko tapon na pagulin. So, sir, ano ang pwede mo ma-share sa amon, sir, ang mga positive sides
sa nga pagka-single, sir? Kay do magamba kita nga dancer laon do ka-discouraging bala para sa iban, sir, especially sa mga kabataan bala do hindi nila, sir, gusto nga tahako ng amo sila nga daan. So pwede mo, sir, ma-share sa amon kung ano mga positive sides sa pagka-single. Siguro man kung single ka, wala na nagpapakay oras sa imo. Text, timing para na maging upod sa relasyon sa mga tinog na partner. So kung ikaw lang isaya, ikaw lang gid. Kaya ang adlaw nga tanang buhay mo nga may partner ka, napangitaan mo dito time, sa text mo, dili ka, awayan ka siguro. Sa positive side. Pero ang negative side, siyempre, ikaw lang isa. Wala ka sa upod. So, nasubo. Hindi kasubo man. Dugo ba, Chag, man Bombo Gray, si Sir Alan de Guzman, somehow, sang kasubo nga, ikaw lang isa, no? Pero, na, mas may freedom ka lang ko na Bombo Grace, kung kung single ka, no? Bombo Grace? Yes, sir, no? Subong ti hambal mo, happy ka man. At the same time, kung ga pangasubo ka. So, anong himo, sir, ginahimo kung pangasubo ka, sir? Anong pamati ng music. Pamati music. Tanaw movie, kung may time. Malingaw ka, gulingan mo na. Maripak ka sa mga oras. Kung day off ka, makadto ka sa uma, kung music ka dito, malipat ka ng oras. So, wala ka mas regrets, sir, o kung fears, nga magtigulang ka, sir, nga wala ka sang family, nga makaupod, o kung maatipan sa imo? So, parang okay naman kasubong. Kung may maabot nga sa kababae sa ako in the future, ang mga siguro ako nga doon sa forever, hindi na kalipay ko man. Pero subong okay naman ko kayo. Nabatin ko naman kung ano ko subong. Manuglaon ako. Sir, if ever man bino, ano ang ginapangita mo sa isa ka babae nga gusto mo man tani kun man lang no makaupod sa imo nga kabuhi? Kay 49, Bombo Grace is young pa na yes, yan. Yes, still young. Simple mabuot. Just nun. May respeto. Ang importante, respeto sa relasyon. Pag panangga, patunaan naman ang panangga. Kung ang tao nga relasyon mo buot, yung maparangga mo kay kabuot sa iya. Responsibility ka ayo. So, kung if ever, sir, may mag-abot, sir, so hatagan mo siya Japon, sir, chance, sir, ang pagigugma, would you still risk, sir, another possibility of heartache na naman, sir, kung mag-abot, if ever? Kung may maabot na palangga sa akin, hindi nakalipay din ako naman. So lastly, sir, ano ang imo nga ma-advise sa mga tagpalamati, especially sa mga pamatanon sa karon? Ang ako lang naman siguro sa mga kabataan kung focus ano sa eskwela. Likaw sa mga adisyon na wala pulos. Kaya kung kinaka-adlayan, professional ka na, may obra ka, kung may karelasyon ka, mas nami ko may obra ka. Kaya ka mga doon panay. Ang karelasyon hindi maliit yung love lang. Kung ang love niya, wala respeto, ang love madula. Diba? So, importante kung may karelasyon ka, may respeto ka. With that, thank you so much, Gid, Sir Alan de Guzman. Basta may gusto ka, Sir Tamyawon? Sige, ma'am. Ang tamyaw ko lang ang mga amigo ko sa Panopoy. Diyan ang pamati subong sinyo siguro. Madami nga salamat sa sinto ang ginhatay sa atin. Yes, no, Sir Alan de Guzman, thank you so much sa imo time kag sa paghatag sang inspiration sa samon subong nga gabi. So, kabay pa, sir, no, nga i-enjoy mo lang ang life being single. Kaya kung ga-enjoy ka, wala gid sang pangitaon pa, sir. Thank you so much. Thank you, sir, kag maayong gabi. So, Bombo Grace, amo to, no, ang rason naman yan ni Sir Alan de Guzman is because
hindi na gusto masaktan ng paulit-ulit at 49. Pero open pa man siya sa possibility, Bombo Grace, nga magka-love life if ever nga may maabot. Pero so far, subong happy man siya, no, sa iyang tagipusoon. Yes, Mamo Jaire, kag actually, no, na-meet ko na ni siya in person, Mamo Jaire. Kag si Sir Alan de Guzman, launtat ang kagapuhan, Bombo Jaire. Launtat ang kagapuhan ni Sir Alan. Thank you so much, Sir Alan. Thank you, good sir, no? Launtat naman ang kagapuhan ni Bombo Grace. Grabe na mo entry si Bombo Grace. Yes, ang lain lang, Bombo Jaire, kung launto. Okay nang lang magpapustiso. Yes, perhaps makita gid ang aton nga smile. Yes. So kanami gid no. So galing as much as we want to magpadayon pag ibang progress ginakolabos na kita sang oras kag do alang-alang man ang aton nga third interviewee no. Ang babae. So hopefully makaupod sa aton naman nga next nga mga topic naman Bombo Grace, yes, no. Galing kay subong ginakolabos na kita 41 minutos nang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. So Bombo Grace ang aton na lang konklusyon na ano man ang aton mga natun-an sini nga gabi no. So, Bombo Jaire, no, ang natunan ko sa sininga gabi, sa aton nga topic nga single blessedness. So, hindi pahinali kung ikaw bata pa, no? Kag, paminsaron mo gid ang imo future. Pero kung ikaw gani sa among edad laon, ikaw, be happy and content kumbaga kay si Lord ya may igahatag na para sa imo kag kung single ka man gid for life no si Lord na magapuno sang imo sini nga kakulangan no o kung kulang sa kabuhi pagpalangga nga upod mo ang Dios kag may ara ka sang misyon nga imo nga obrahon no kay tungod nga single ikaw kadamo-damo ako Bombo Jaire sang kilala nga single kag fulfilled gid sila sa ilang nga kabuhi wala sila naghinulsol so may ara naman kuya kilala nga naghinulsol pero kay tungod siguro nga hindi sila happy. Correct. Yes, Bombo Grace, no? Kaga, amo gina, kumbaga, mas mabuti nang wala kesa mali. Di ba? Amo na ganyan hambal nila. So, kung ano ang aton nga mga kapalaran, plano ka, mga desires sa aton tagipusoon, tagi dapat ang aton nga mga decisions in life, no? Kung masarangan tain na, kagipangmuyuan, tagid. So, ginakolabos na kita sang oras, mga kabombo, madamo gid nga salamat sa pag-upod sa amon sini nga gabi, sa mga nagapamati, to, no? Sa aton nga Facebook, sa 630 kHz, subong man sa mga naglantaw sa aton nga Facebook Live, sa mga nagka-comments, kag sa nag-comment man sa aton nga gin-post kaina kag sa aton nga mga interviewees mga guests naton sini nga gabi madamo gid nga salamat sa pagpakigabahin no kag sa pag-share man sa inyong mga experiences madamo gid kami sang natun-an so ginakolabos na kita sang oras kag magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program sa katapusan kami ang inyo nangin taghutik sa kagabihon. Bombo Gracelyn Lobaton. Kag Bombo Jaire de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We